FM Bombo Radyo Iloilo, ang flagship station sa The Undisputed #1 radio network kinakantry ang Bombo Radyo Philippines. Adlaw kita karon sa Lunes, Oktubre 22 o Oktubre 3, tuig 2022. Sa aton sininga Christmas countdown. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. 83 dias ligid lamang kagapaskwa na. Sa aton sininga pagapangalagad live gamalantaw Bombo hanay sa udto sa Facebook page sa Bombo Radyo Iloilo subongman sa Bombo Radyo Iloilo 837 kHz. Mag-subscribe na kamo sa YouTube channel sang Bombo Radyo Iloilo sarang man nga mabatian live gamit ang imo sininga cellphone sa pag-download naman sang Bombo mobile app. Mangin updated karon sa madalagkuan kag mga nagapangunang mga balita sa paglag-on sa www.bomboradyo.com, ang official website sang Bombo Radyo Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Sa gihapon ini mo lang ganimo ang kurman Bombo Chama Blanco Hover. Kag karon yari madalaguan kag mga nagapangunang mga balita. Update naton sa Estancia Massacre. Ang National Bureau of Investigation ang sa karon nagatinguha nga makigistorya sa kay Mr. Jevron Paruhinog, the lone survivor, and at the same time ginakabig man karon nga person of interest apang may nagapamalabag. Sino yan na nagapamalabag nga makaistorya? Ang mga investigador sa National Bureau of Investigation sa lone survivor. Dugang pa nga mga balita, mga tumalaya sang loto hindi magpati nga masobra 400 ukon 433 ang mga winner sang grand prize nga nagalabot sa 236,091,188 pesos and 40 centavos. Sa iban pa nga mga balita sa karon sa aton sininga pagapangalagan, wala sang safety issue ang Ungka flyover sulo sa pahayag sang Department of Public Works and Highways kay Mayor Jerry Treñas. Traffic plan angot sa closure sang Ungka flyover aton sininga hibaloon kay ang traffic management sang Banwa sang Pavia naga-coordinate sa Public Safety and Transportation Management Office sa pagpamuno ni Mr. Jack Kunlo agod nga mahitso kag mapangitaan iya sang medyos posibles ang traffic rerouting scheme. Samtang ati ginapaligban pa sa karon sang Department of Public Works and Highways kung anong himuon nila sa problemado, depektuso, perwisyo nga 680 million pesos nga valor sang Ungka flyover. Muni madalagkuan yung mga isyu kag impormasyon naton sinikaron niya tutukan diri sa pagpangalagad sang Bombo hanay sa udto sa gihapon sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Ang oras 58 minutos na ang nakalipas sa takna sinikaron iya nga lasa 11. Makatilingala nga 433 gid karon ang nakapakot sang winning number combination nga naggagwa iya sa 655 Grand Lotto sang nakaligad sining Sabado nga adlaw. Sa aton sini karon iya nga mga kabombo, ang iban sini nagapahayag nga bahol o kon mambalaton tama kalayo nga matabo pero hindi imposible. Sa aton sini matag palamati sandigman sa dugang nga pagpangusisa sa Bombo Radyo Iloilo ang kalabanan sa mga winners kuno loyalty number sini nila. Bot silingon sa loyalty number madugay na nila nga numero nga ginasagod. Amula na galing karon ng katingalahan kay nga 433 gid ang mga mapalaron sini iya nga tagdaog sang 433 or sang 236 million masobra ka pesos nga grand draw. Sa aton sini nga mga palamati pila ka mga opisyal naton, mga senador ang mismo ang hindi man makapati kag plano sini nila nga pagaimbestigaran ining nasambit karon iya nga resulta sa 655 Grand Lotto. Sa aton sini nga mga kabumbo, kada probinsya karon banwa ang mayara sang winner.
Sa Western Visayas, diri tatlo sa Clan, tatlo sa Negros Occidental, isa sa Antique, kang isa sa Capiz. Sa Iloilo, napulo diyang naghalin sa Iloilo. Istoryanta ni Dugang sa aton sinipalay nga pagpalayag kag bantayan ang mga update diri kaupod naman sa Bombo News Center. Panumbalikan naton iya madalakuan kag mga nagapauna naman yung mga balita karon sa Bombo Hanay sa Udto. Pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa amo nga balatyagon agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Mas maayo man nga magpangayo sang bulig sa mga profesional. Sa tunga sang padayon nga pandemya, masami nga nagakabalakang kadamaan kung paano mapabili na mataas nga immunity agud maangkon ang masanyo gay. News Noontime Edition. Ngayong araw ay Lunes, Oktubre 3, taong 2022, 83 days to go bago ang araw ng Pasko. Sa ulo ng ating mga balita, ilang kumpanya ng langis nag-anunsyo na po ng kanilang ipatutupad na oil price rollback para bukas. Ang transport groups naman nanawagan sa pamahalaan na padaliin na ang pamimigay ng kopya ng fare matrix. Ito mga business opportunities at karagdagang economic activity tiniyak ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa pag-usad ng Metro Manila Subway Project. Ang Metro Manila Subway Project naman matatapos sa 2028 o 2029 ayon yan sa Department of Transportation. At sa iba pang balita, itong si House Majority Leader Manix Dalipe dinipensahan ang pagpunta rin ni House Speaker Romualdez kasama si Pangulong Marcos sa Singapore. Mahigit 700 families naman nananatili pa rin sa mga evacuation center isang linggo matapos manalasa sa Luzon ang bagyong Cardi. At sa atin pong sports balita, reigning NBA 6th Man of the Year na si Tyler Hero pumirma na po ng bagong mas malaking kontrata sa Miami Heat habang defending champion Golden State Warriors nakadalawa na ng panalo laban pa rin sa Wizards sa pre-opening game. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Jane Buna. At ako naman si Bombo Gerald B. Ulep. At ngayon sa detalye ng ating mga balita. Sa hanabukas itong rollback ng presyo po ng mga produktong petrolyo. Ito na po yung ikalimang sunod-sunod na linggo ng mga pagbaba ng presyo ng diesel at kerosene at pangalawa para sa gasolina kahit mas mababa sa dati. Sa magkahiwalay na advisories, sinabi po ng Philippine Shell Petroleum Corporation at Sea Oil Philippines Incorporated na magbabawas sila ng presyo sa kada litro ng gasolina at diesel ng parehong 45 centavos at kerosene naman na 85 centavos. Ipatutupad ng clean fuel ang parehong pagbabago pero hindi kasama itong kerosene. Magkakaiba ang mga pagbabago sa presyo alas 6 bukas sa Martes, araw ng Martes, Oktubre 4. Maliban dito sa clean fuel na mag-a-adjust ng kanilang presyo alas 12 ng madaling araw. Maguguritang ang mga kumpanya ng langis noong nakarang linggo ay nagbawas ng presyo sa kada litro ng gasolina na aabot sa 1 peso at 65 centavos sa diesel at 1 peso at or gasolina 1 peso at 65 centavos ang diesel, 1 peso at 25 centavos habang sa kerosene ay 1 peso at 35 centavos. Umapila naman ang ilang transport groups sa pamahalaan na padaliin ang proseso ng pamimigay ng fare matrix sa mga driver. Ito ay kasunod ng pagpapatupad ng dagdag pasahe sa mga jeep at pampublikong bus sa buong bansa.
Inhayag ni Pisto National President Modi Floranda na may driver pa na hindi makakapaningil ng dagdag na piso dahil wala pa silang kopya ng taripa na maipapaskil sa kanilang mga sasakyan. Umaasa din siya na hindi na kailangang daanin sa online application ang paghingi ng kopya ng taripa. Pero higit dito nanawagan si Floranda sa pamalaan na lutasin din ang problema ng labis na pagtaas ng presyo ng mga bilihin. Samantala, nagpapasalamat naman ang isang grupo ng mga commuters sa pamalaan sa pakikinig sa kailang panig hinggil sa dagdag pasahe. Marami pa tayong update mamaya, kaugnay pa rin na dito nga sa kalalabas lamang na fare matrix na epektibo po ngayong araw. Samantala po, business opportunities at karagdagang economic activities raw tiniyak ni Pangulong Marcos dito pa rin sa pag-usad na ng Metro Manila Subway Project. At ma-report si Bombo Dennis Hamito. Inarentiyahan ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. yung mga benepisyong nakapaloob sa pag-usad na ng proyekto ukol sa subway project na ngayon ay dinaluhan mismo ng Pangulo dyan sa lungsod ng Pasig. Yan ay ilang oras lamang matapos makabalik ang Pangulo mula sa bansang Singapore kaugnay ng kanyang naging pagdalaw at panonood na rin ng Formula 1 Grand Prix sa naturang bansa. Dito nga, Gerald Bombo Jane ay naging parte ng aktibidad ang talumpati ng Pangulo at paghikayat na rin sa mga negosyante na tutukan at tulungan ang pagpapalakas ng ating ekonomiya sa pamamagitan ng iba't ibang hakbang at layunin din ng subway project na ito na maibigay ang angkop na kaayusan at kalwalan para doon sa mga mananakay. Panawagan lang ng Chief Executive, tiisin din naman yung mga posibleng epekto. Magkakaroon kasi ng mahabang panahon, ilang taon din na dadanasin yung mabigat na daloy ng trapiko doon sa mga lugar kung saan isasagawa ang nasabing proyekto. Pero ang bunga naman daw nito ay pangmatagalan at makakatulong ng malaki para sa ating pinalalakas na ekonomiya. Narito ang naging talumpati ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. We look forward that this project will benefit the approximately 150,000 passengers a day by the year 2028. To everyone's knowledge, the CP-104 is part of the 33-kilometer Metro Manila Subway Project Phase 1, the first subway project in the Philippines. Once operational, the MMSP Phase 1 will reduce travel time between Quezon City and the Manila Airport from 1 hour and 30 minutes to 35 minutes. This foreign-assisted project is under Official Development Assistance Program, or ODA, and funded by the Japan International Cooperation Agency, or JICA. Bahagyan ng talumpati ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. So malaking pakinabang ito, Bombo Gerald, sa dating 1.5 oras na biyahe dito sa bahagi ng Metro Manila, ay tatagal na lamang ng halos 30 minutos ang paglalakbay ng ating mga kababayan kung ito ay may sasakatuparan sa taong 2028. So kasabay na rin yan ang pagtatapos ng Marcos administration, Bombo Gerald, pero yung bunga raw ay pangmatagalan naman, kaya tiis na lang muna doon sa posibleng maging epekto habang ongoing ang nasabing subway project. Dennis. Yes, Bombo At Gerald. siguradong pagsapit ng 2028, sigurado nang mas matindi na naman yung traffic dito sa Metro Manila. Talagang malaking tulong yan, Bombo Dennis. Tama yan, Bombo Gerald, dahil taon-taon naman nakakausap natin yung ilang car manufacturer at sabi nila nakakapag-release sila ng daan-daan libong bihikulo units kada taon. So hindi naman lumalaki yung mga kalsada. So kailangan talaga natin ng isang public transportation na pangmatagalan at kayang mag-accommodate at mabilis ang serbisyo, Bombo Gerald. Yun yung problema dito sa Pilipinas, Bombo Dennis, dahil nadadagdagan ang sasakyan, hindi naman nadadagdagan yung mga kalsada. Ganun na nga, Bombo Gerald. So, yung mga pangmatagalan na public transportation at syempre yung maayos na tumatakbo talaga. Meron kasi mga public transportation, bigla kang ititigil sa gitna. So, problema nga yun. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Boom!
Inanunsyo ni Department of Transportation Undersecretary Cesar Chavez na nakumpleto na nga ang pinakaunang underground railway system sa Metro Manila Subway Project. Makukumpleto po ito sa taong 2028 o 2029. Sinabi po ni Chavez na ang average completion time para sa mga proyekto ng subway system sa ibang mga bansa ay nasa 6 hanggang 7 taon. Anya ang isa sa mga contractors ay kabilang po sa mga proyekto na ito ng subway sa Tokyo, Indonesia, Vietnam at Singapore. Ang construction averages ay mula 6 hanggang 7 taon at ito ay magiging pareho daw dito sa Pilipinas. Batay nga sa siyentipikong pag-aaral, ito ay gagawin sa 2028 hanggang 2029. Ang Subway Railway Project ay sumasaklaw sa 33 kilometro na may 17 istasyon mula sa Valenzuela City hanggang sa Ninoy Aquino International Airport Terminal 3 sa Pasay City. Ayon po kay Chavez, nagsimula na ang konstruksyon sa East Valenzuela Station. Ito di po gayon din sa North Avenue Station. Sa dagdag pang balita, si House Majority Leader Manix Dalipe dinepensa ang pagpunta ni Speaker Romualdez kasama si Pangulong Marcos sa Singapore. Samantala naman, suportado nito ang ipinanukalat ni Representative Barbers ang mandatory drug test sa mga celebrities. Ang detalye alamin sa report ni Bombo Annalise Soberano. Dinipensa ni House Majority Leader at Zamboanga City 2nd District Representative Manix Dalipe ang pagtungo sa Singapore nitong weekend ni Speaker Martin Romualdez kasama si Pangulong Bongbong Marcos para manood ng Formula 1 Singapore Grand Prix kung saan ang nanalo ay si Sergio Perez. Ayon kay Dalipe, lahat ng leaders sa Southeast Asia ay inimbitahan ng Singapore government kaugnay sa nasabing event at hindi lamang si Pangulong Marcos ang nagpunta para manood. Anya, walang masama na pumunta ang Pangulo sa nasabing event. Dagdag pa ni Dalipe, ang pagsama din ni Speaker Romualdez kay Pangulong Marcos ay dahil na rin sa imbitasyon. Sa kabilang dako, suportado naman ni Dalipe ang ipinapanukala ni House Dangerous Drug Board Chairman at Surigao del Norte 2nd District Representative Robert Ace Barbers na isalang sa mandatory drug test ang mga celebrity bago sila magsimula sa trabaho. Sinabi ni Dalipe, maganda ang nasabing panukala ni Barbers, lalo at ang mga artista ay iniidolo ng lahat, lalo na ng mga kabataan. Sa kabila na nakareses din ng Kongreso, pinangunahan ni Dalipe ang flag raising ceremony kanina sa Kamara. Pakinggan natin ang pahayag ni House Majority Leader Manix Dalipe. Why not? For sure. Kasi siyempre, yung ating celebrities naman, they are being idolized by our young people. So, they should be also role model example. So, with that, I am with Congressman Ace Barbers para sa drug testing. Samantala, binatikos ni Assistant Minority Leader at Gabriela Women's Party List Representative Arlene Brosas ang pagpunta ni President Marcos sa Singapore para manood ng Formula 1 Grand Prix. Bombo Annalise Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Samantala, nasa mahigit 700 pamilya pa rin itong nananatili sa mga evacuation centers matapos ang manalasa itong bagyong Karding noong nakaraang linggo. Ayon po sa Department of Social Welfare and Development, ngayong umaga lamang nasa 756 pa itong bilang ng mga pamilya o katumbas ng 3,522 individual ang nanatili sa mga evacuation centers. Batay naman sa tala ng DSWD, itong Disaster Response Operations Monitoring and Information Center, ngayong araw ay mayroon na lamang 25 evacuation centers ang okupado sa mga apektadong rehiyon. Nadagdagan pa at umakyat sa mahigit 7,000 itong kabahayan ang napaulat na totally damaged, habang nasa 38,609 naman itong partially damaged. Kaugnay nito ay nakapamahagi na itong DSWD at mga local government units ng 53 million po na halaga ng assistance sa mga apektadong lugar.
Nagbigay ngayon ng direktiba ang Department of Education na mananatili sa alternative mode of learning ang klase sa mga paaralang hindi nagagamit matapos napektuhan ng bagyong Karding. Kabilang narito ang mga paaralang ginagamit bilang evacuation centers. Paliwanag pa ni Education Spokesperson Attorney Michael Poa, magpapatupad muna ng distance learning at mamamahagi ng modules ang mga paaralan na napinsala ng bagyo. Maliban naman sa make-up classes ay maaari rin anyang magbigay ng project o assignment ang mga guro upang hindi maantala ang pag-aaral ng mga bata. Samantala, pinaliwanag naman ni POA na otomatiko na ang suspensyon ng klase mula kinder hanggang grade 12 sa isang lugar kapag naglabas ang Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration ng red o orange rainfall warning. Sa sandaling isa na ilalim naman sa yellow rainfall advisory at walang banta ng pagbaha ay nakasasalalay na sa pasya ng local chief executives ang suspensyon ng klase. Samantala naman, kukuha tayo ng action mula sa labas, kaugnay ito sa may kaugnay nito sa fare matrix ng LTFRB o Land Transportation and Franchising Regulatory Board. May report si Bombo Chil Emprido. Bombo Gerald, Bombo Jane, nagsimula na nga ngayong araw ang pagtaas pasahe sa ilang mga sasakyan. Walang fare matrix, walang taas pasahe. Yan ang paalala ng Land Transportation, Franchising and Regulatory Board sa publiko. Pero Bombo Gerald, Bombo Jane, halos lahat ng nakapanayam natin ng mga jeepney driver ay wala pa ring fare matrix at hindi pa rin sila nagdadagdag ng pamasahe. Ayon pa sa kanila, dalawa lamang ang mayroon pang fare matrix at hindi nga natin sila na-champion ngayon dito sa kahabaan ng Pasay. Ngayon nga ay may nakapanayam tayo rito hinggil sa reaksyon ng pagtaas pasahe, ngunit wala pa ring fare matrix o guide. Narito nga si Kuya Roberto, isang jeepney driver dito sa Pasay. Wala pa, nagpakuha ako, hindi pa dumadating, ngayon daw dadating. 11, mahirap magtaas kasi wala pa yung fare matrix madadagdagan kasi dagdag piso dagdag pang krudo kasi mataas na masyado krudo kaya kailangan matagal na kami nagtitiis na mababa Ayan nga ang naging pahayag ni Kuya Roberto, isang jeepney driver dito sa Pasay. Sa kabilang banda naman sa Bombo Gerald, Bombo Jane, merong kontra na jeepney driver dito sa pagtaas ng pamasahe. Narito nga ang kanyang reaksyon ni ni jeepney driver na si Kuya Jeron. Dapat ibaba na lang yung para hindi tumaas yung pamasahe. Kasi kawawa naman yung mga commuters Hindi naman natas yung sweldo maganda sana sa amin yun. Kaso yung mga maapektuhan yung commuters. Kung ibababa sana yung diesel, hindi na magtatas ng pamasahe. Ayan nga ang naging reaksyon ni Kuya Jeron, isa rin siyang jeepney driver. At dahil nga sa pagtaas ng pamasahe, Bombo Gerald, Bombo Jane, kinuha rin natin ang reaksyon ng ilang mga pasahero na araw-araw bumabiyay at sumasakay ng jeep. Narito nga si Mark Robin, nakapanayam natin, isang pasahero ng jeep. Okay lang naman po. Kasi sa pagtaas din po ng mga mga gas po, ganun po. Kaya okay lang naman po. Ayan, sangayon siya sa pagtaas ng pamasahe bilang tumataas din ng diesel o krudo o ng gas. So ayun nga, Bombo Gerald, dagdag ko lang din yung 20% discount para sa mga people with disabilities or person with disability at senior citizens, maging ang mga students ay effective pa rin yan o magpapatuloy pa rin kahit na tumataas na ang pamasahe. Live mula dito sa Pasay City, ako si Bombo Chil Emprido, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Samantala, itong 17.9 billion pesos na 2023 proposed budget ng Department of Finance, tinatalakay ngayon dyan sa Senado. Nandoon si Bombo Raymond Tinasa. Bombo Gerald, Bombo Jane, bagamat nakareses pa ngayon hanggang Nobyembre 6 ang Kongreso, kasama na rito ang Senado, ay tuloy-tuloy pa rin yung mga committee hearings, partikular ng Senate Committee on Finance sa pagtalakay sa proposed 2023 National Budget
kasama rito yung iba't ibang ahensya ng pamahalaan. At kanina ay sumalang yung Department of Finance, partikular itong si Secretary Benjamin Jokno na nagpresenta ng mga accomplishment ng nakaraang taon at ngayon naman yung kanilang mga prospects, mga projects sa taong 2023. At dito nga ay iniharap ni Secretary Benjamin Jokno yung kanilang panukalang budget na umaabot ng 17.9 billion pesos. At ito ay halos 18 billion kung sumahin, Bombo Gerald. At out of this budget ay umaabot sa 4 billion yung inilaan para sa development ng tinatawag na digitalization infrastructure ng Department of Finance. Tungo na rin yan yung kumbaga lahat ng mga transactions ng gobyerno, pati ng Department of Finance at ng Bangko Sentral ng Pilipinas ay dito na isasagawa sa magitan ng online o yung tinatawag na cashless payment or transactions. Pakinggan natin yung bahagi ng presentasyon ni Secretary Benjamin Jokno. Program allotment for the year. Meanwhile, within the first 6 months of the year, the DOF has already obligated 79% of its current budget. In terms of allotment class, 47.8% of our budget will fund cost for personal services, while 26.6% will fund our MOOE requirements. Meanwhile, 22.5% will fund our capital outlays. And lastly, 3.1% will fund our financial expenses. The DOF has allotted a total of 4.5 billion pesos for the funding of various digitalization and modernization projects. We have proposed a 4 billion budget to fund specifically the BIR and the Bureau of Customs modernization initiatives for next year. Key expenditure items include the upgrading of the agency's ICT machinery and equipment, subscription to cybersecurity tools, enhancement of electronic tax payment facilities, and other critical assets. Yan yung bahagi ng pahayag ni Secretary Benjamin Jokno. Yung ilang mga senador, Bombo Gerald, ay hindi na rin nagtanong dahil itong si Secretary Jokno sa previous administration ay nagsilbi na bilang dating secretary ng Department of Budget and Management at naging governor ng Bangko Sentral ng Pilipinas. At ngayon, nagbabalik naman sa Marcos administration bilang Department of Finance Secretary. So kumbaga ay wala na raw sila i-question pa sa kredibilidad. Malinis. Malinis ang record, ang reputasyon ng nagpresenta si Secretary Benjamin Jokno. So walang masyadong nagtanong. Doon na lamang, may mga nitty-gritty na lamang ng mga tinanong kung saan pagkilaanan. Pero eventually, we expect na within the day ay makalusot na rin yung budget na ito dito sa committee level ng Senado. Okay, Bombo. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinaza nagulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Mayroon namang reaksyon na ang PNP kaugnay pa rin dito nga sa sinasabing pagsasailalim sa drug test dito sa mga aktor at mga talent ng mga malalaking networks bago po sila sumalang or makagawa ng pelikula. May report si Bombo Marlene Padjernos. Yes, Bombo Gerald, Bombo Jane, hinikayat ng Philippine National Police o PNP ang mga giant networks sa bansa na isailalim muna sa drug test ang kanilang mga aktor o talent bago bigyan ng mga ito ng project. Ito ang naging tugon ng PNP sa rekomendasyon ni Congressman Robert Barbers na isailalim muna sa drug testing ang mga artista. Sa gitna pa rin ito ng kasalukuyang hindi matapos-tapos ang pakikipaglaban ng pulisya kontra illegal na droga. Sa isang pulong balitaan ngayong araw ay sinabi ni PNP Chief Police General Rodolfo Azorin Jr. na dapat ay magkusa na ang malalaking networks na ipa-drug test ang kanilang mga aktor bago bigyan ng mga ito ng trabaho. Sila kasi anya ang kadalasang tinutularan ng mga kabataan dahilan kung bakit dapat ay drug-free sila upang mapatunayan na rin na talagang magandang role model ang mga ito sa susunod na
na henerasyon. Dagdag pa ni Azurin, bukod sa mga artista, dapat lahat din anya ng ahensya at offices ay maging subject din sa drug test kung kaya. Upang maobligaan niya ang mga ito na voluntary din na sumailalim sa naturang testing, ay pwede rin daw na isama ang drug test sa mga hinihinging requirements for employment. Kaugnay niyan, pakinggan po natin yung bahagi ng pahayag ni PNP Chief Police General Rodolfo Azurin Jr. Encourage yung mga giant network, even yung Actors Guild na sila nang magkusa para lang sa ganun ay may pakita nila na tumutulong sila sa ating kampanya laban sa illegal na droga. Welcome yung recommendation ni Congressman Barbers. Napakaganda po na recommendation because tama yung sabi niya na sila yung ehemplo, sila yung ina-idolize ng mga kabataan natin, ng mga kapwa natin Pilipino. So they should be drug-free. Yan yung bahagi ng pahayag ni PNP Chief Police General Rodolfo Azurin Jr. Kung maaalala, ilang mga kilalang personalidad na rin sa industriya ng showbiz ang nahuli ng pulisya sa kanilang mga isinagawang anti-illegal drug operations. Kabilang na nga riyan ang kamakailan lang na pagkakaaresto sa artistang si Dominic Rocco at kanyang mga kasamahan. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Ang National Commission on Senior Citizens pinangunahan naman itong 2022 Elderly Filipino Week bilang pagkilala rin dito sa ating mga lolo at lola dito sa bansa. At ma-report si Bombo JC Galvez. Yes, Bombo Gerald, pinangunahan ng National Commission of Senior Citizens o NCSP ang katuwang ibang ahensya sa pagbibigay pugay sa mga matatandang Pilipino na kung saan ay taong-taong pinagdiriwang sa bansa. Sa pagsisimula ng programa ngayong linggo, pinangunahan ni Attorney Franklin M. Quijano, Chairman and Chief Executive Officer ng National Commission of Senior Citizens, kung saan ay nagbigay ito ng paunang mensahe. Pakinggan natin ang bahagi ng pahayag ni Attorney Quijano. National Commission of Senior Citizens being with pride in the solidarity created to support the older person. To have reached this age of being considered a senior citizen is in itself a milestone and a source of joy. We give tribute to the legacy of the senior citizens who in their lives have made their ultimate devotion for their family and country. But what makes us even more jubilant is that many senior citizens have already done a lot, but we still want to do more. We believe that they can truly do more. We honor this resilience of the senior citizens who at their age provide invaluable contribution to their family, community, and country. Bombo Gerald, yan ang bahagi ng pahayag ni Attorney Quijano. Dagdag pa, nagbigay pagkilala rin ng Senior Citizens Representative Party List Congressman Rodolfo M. Ordones sa pagdiriwang ng Linggo ng Katandaang Filipino. Pakinggan natin ang pahayag ni Congressman Ordones. Ngayong Oktubre, ating ginugunita ang Elderly Filipino Week Celebration, kung saan tayo ay nagsasama-sama para bigyan ng pagkilala ang ating mga senior citizens para sa mga katungkulan ginampanan natin sa pag-unlad ng ating bayan at para patuloy na pagiging ehemplo at gabay sa ating mga pamilya, komunidad at lalo na ang mga bagong henerasyon. Una rito ay pinagdiriwang ang Elderly Filipino Week tuwing ika-1 hanggang ika-7 ng Oktubre na naaayon sa Proclamation No. 470 na nilagdaan ni dating Pangulong Fidel V. Ramos noong ika-26 ng Setyembre 1974. Ang taong-taong selebrasyon ng Linggo ng Katandaang Filipino ay para bigyang diin ang importansya ng mga matatanda sa lipunan bilang may malaking ambag sa pag-unlad ng bansa. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Naglatag ng mga programa naman itong Cooperative Development Authority o CDA upang makatulong sa mga magsasaka at makasabay sa prioridad ng administrasyon hinggil pa rin sa food security. Ayon kay CDA Deputy Administrator Ray Elevaso na food security ang kanilang focus habang binibigyan ng pagkakataon ang mga maninindang kooperatiba sa mga basic commodities. Anya, hindi lamang ang kooperatiba ng pagpapalayan
nakatuon ang kanilang atensyon kundi pati na rin itong produkto gaya ng nyoga at ang pangingisda. Bombo International News. Inangkin ng Ukraine ang buong kontrol sa Eastern Logistics Hub ng Liman. Ito ang pinakamalagang pakinabang nito sa larangan ng digmaan mula sa Russia. Inununsyo ito ng Ukraine matapos inahayag ni Russian President Vladimir Putin ang pagsasanib ng 4 na rehiyon na sumasaklaw sa halos ikalimang bahagi ng Ukraine noong Biyernes, isang lugar na kinabibilangan nito. Dagdag pa, kinundina ng Kiev at ng West ang proklamasyon bilang isang illegitimate comedy. Bombo Sports News. Samantala, itong reigning NBA Sixth Man of the Year, itong si Tyler Hero, pumirma na ng bagong mas malaking kontrata sa Miami Heat. Ang defending champion Golden State Warriors nakadalawa na ng panalo laban pa rin sa Wizards sa pre-opening games. May report si Bombo Alayza Eclarinal. Planchado na at mananatili pa rin sa Miami Heat ang kanilang guard superstar na si Tyler Hero matapos na pumirmang muli ng 4 na taong kontrata para sa extension nito. Sinasabi na ang deal sa reigning NBA Sixth Man of the Year noong nakaraang season na si Hero ay nagkakahalaga ng $30 milyong per season na may kasamang incentives na kung susumahin ay aabot sa $130 milyong. Kung maaalala, nakaabot ang Miami Heat sa NBA Finals noong 2020 title showdown dahil sa malaking tulong ni Hero sa kabila ng kanyang rookie season sa kanyang paglalaro sa koponang Miami. Nitong nakalipas namang season, si Hero ay may average na 20.7 points, 5.0 rebounds at 4.0 assists na naging susi para masungkit niya ang NBA Top Reserve Award. Samantala, ikalawang game naman ng defending champion na Golden State Warriors doon sa Tokyo, Japan. Idineklara ni NBA star Stephen Curry na napakaproduktibo ng opening season games nang magwagi sila sa pangalawang pagkakataon laban sa Washington Wizards sa score na 104-95. Sa pagkakataong ito ay bumawi ang dating NBA MVP na si Curry nang magtala ng 17 points sa halos 17 minuto lamang na paglalaro. Sa ngayon, mas matindi ang ginagawang paghahanda ng Golden State Warriors dahil nais nilang masungkit ang kanilang 5th NBA title sa loob ng 9 na taon sa pagbubukas ng season sa Oktubre. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Alayza Eclarinal nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! At ang sports news ay inihatid po sa inyo ng Cherry Fur. Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Basta Radio Bombo! This is Mayor Jerry Treñas of the City of Iloilo inviting you to witness and celebrate the face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Mga kabombo at ka-Star Nation, sa ating trivia for Christmas, isa sa mga naging kaugalian natin tuwing Pasko ay ang pagsagawa ng caroling. Mamamasko po! Alam niyo ba na doon sa Greece, kapag natutuwa mga residente sa mga namamasko, maliban sa pera, ay binibigyan din ang mga nangaroling na mga pagkain, gaya ng nuts, sweets at dried figs. Bibigyan ka lang yan kapag maganda ang boses ng mga kumakanta. Mga kabombo at ka-Star Nation, sa ating Christmas countdown, 83 days to go bago ang Pasko. Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo, yan ang kabuuan ng Bombo Network News Noontime Edition. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong marakasamang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Jane Buna. At ako naman si Bombo Gerald B. Ule para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo!
Las 12, balik diri karon sa pagpangalagad sa nga bombohanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Sanbaya sa aton sining mga kabombo sa dalakuan nga mga balita kaga impormasyon. Padayon sa karon nga nagapabilin iya nga paraligban sa kadamaan ining daw kalayo matabo pero hindi imposible. Ang pagdaog sa 433 nga mga individual na kalaylain sini nga mga tawo sa pungsod Pilipinas sa jackpot prize sang 655 loto sa aton sini karon iya nga mga kabumbo. Sandig pagani sa pagpayag sang isa iya ka mathematics professor, sila niya daw kalayo matabo pero hindi imposible. Tikon pinsaron mo lang sa aton sini nga mga kabumbo. 433 gid ka individual ang nagpalariho sang gin tayan sa aton sini nga mga kabumbo. Kung sa probability pa lang taon naton 655. Halin numero 1, tubtob numero 55, madihon ikaw sang anom ka kombinasyon. Nga imo siniya na kursunadahan nga numero. Kagti 99.9% nagasandig diri sa imo nga swerte o kon pagkadibuinas. Kaya tiya maakon mo na banwa. Sus Maria kagusip po nga kadibuinason sang tawo. Pero sa 655, kung isip-isipon ta milyon man ang probability sang kombinasyon nga masarang nimo nga madihon para iya nga mapakot nimong anom ka numero, agod nga mangin winner ikaw sa jackpot prize sang loto. Tikon si Professor Dr. Guido David Pambalon sinya, there are 29 million combinations para sa 6-digit 655 Grand Lotto jackpot sa aton sini nga mga kabumbo. But silingon, kung ang isa ka tawo magataya sa tanan nga 29 milyones sini nga kombinasyon, isa lang ya ang iya sini iya nga probability or gina-expectar lang nga isa lang siya madaog or makaisa lang siya kabes nga magdaog. Sinya tido tama kabahol pero hindi ini imposible sa aton sini nga mga kabumbo. No? Ano ayhan ang pananawan niya sang mga regular nga nagataya or tumalaya sa loto karon sa aton sini nga mga kabumbo? I-check kami naton ang follow-up report ni Bombo Jomar Villa. Jom, sa report, please kami. Nakuhaan na to diri ka nga bobotsam reaksyon ang pila diri karon ka mga nagapatad o nagataya sa loto ti sa manugay naman niya karon nga mga tinion ini ang may katanan sa sining report sa ang damlag lang 433 no ka mga persona ang nagdaog karon sa loto sang more or less 200 million pesos. 236 million pesos sa Bombo Jomar? Yes, ti masobra 200 milyones bobotsam. Ti ang piladri karon ka mga nagataya sa loto ang nagahambal nga do hindi kuno sila mapati bobotsam nga ti 433 ka persona ang nakapaminsar sang amonabing na numero, although kati hindi man siya pasunod purti maburbudlay siguro ang tumudon kati amo na ang winning combination abi no anom karon niya ka 6 winning combination sang sining numero nga nadagaan sining 433 tanan ka mga personalidad. Tina pagignutan naton diri karon ang isa man diri ka
makabig man ati madugay man nagataya na sa loto kag ati sa sige-sige yang taya duay pagidya ka naka gwa no ay gidya mag daog ka bumutsap no ang yasining karon nga numero ati madugay-dugay naman nga gina supot-supot ya kag doon nakagi man siya ganin ni Liga taya man sa 3-digit numbers lang ati nga nagabula man diri sa ako nagataya man siya diri sa syudad tiway man nagadaog bobotsam ti sunod diri karon kay ma'am ang napakingutan naton diri karon ang isa diri karon ka mga nagataya man si ma'am okay wait lang kay gina-check ta diri bobotsam ang isa diri karon ka nagaano lang nagataya man diri kay ti iyagin pahayag diri nga do ka imposible kuno patihan nga ti amo gid nakadamo ang nagdalaog sa sining anom tanan ka combination asang sining numero ti suno kay Monique Basiya do mga more or less mga 2 years naman siya nagabalik-balik ti nagataya-taya dira kag ati isa ka adlaw may more or less mga 20 pesos ang iya sini karon niya magasto sa isa ka ticket ti ang iya sini nga mga numero kis ati ko may ara nga do sign bala nga ti ginatayan niya so gina pagitaan niya da pamagi ko paano siya makapasakop bumbutsam pero ti sa sulod sang mga sobra na duwak tuig duay gid siya kuno kagi magdaog kay ti do ka budlay man kuno pag sumundo na wadaan man sa gani paglaom nga ti sa sige-sige la kataya do ay nagabalik bala sa iya ang ining mga nabuhin niya bigati bisa 20 pesos na kadlaw so masupot man no bilang ordinaryo ang pumuluyo diri karon sa syudad sang Iloilo diri karon Bombotsam. Ibabati tabla ang pahayag diri ni Ma'am Monique Basiya sa nga interview diri sa Bombo Radio. Nga sila madaog sang amuna. Nga pila sila matunga to hoy. Do hindi imposible man lang na sila. 400. Oo, 400 sila si Pabla. Kadamo-damo sila. Ti siyempre ga ano man ang ano nga hindi man mapatihan sa bilog nga ano nga mga daog ka muna ya. Ikaw ga taya ka sa loto ti gina-select mo na anom gid ka numero. Oo Ti anom budbud. Wala sa anom to gano lagi to tuwi na kagwato nga numero nga kadamo-damo sa ginatayaw. Dugay ka man ga taya na loto ha. Oo ga ano man ko nga muna maka swerte-swerte nga tawag man lang pila na ka to ikaw ga taya? Do mga 2 ka tuig doon di man ko sige kay way ko gaukot kay siling ko do wala man ko kisaga ano sa loto daw paswerte man ang balak sa pila ang ano mo taya mo na ka usually 2020 oo te mag 2020 kada adlaw mo daan sipa bala aga hapon pa magduwa te dako na naisipon mo lang nadunugunan ka man Tawa na kis nga daw ay na ako kagana kasi dapat kataya ka lang kung may ara ka do ano da do numero nga nataypan nga pwede bala balay mo swerte yon ka mga numero na dinhalin na siyempre sa mga birthday sa mga bata ko sa kung basta ano ko lang ano ko lang mapil ko lang bala nga amo na bala galing ti oo na mga amo na bala nga kay kadamgo na oo kwarta nga ginatag sa imo na nagdaog ka hutayan ko way man Ay kagidya kagidaog pa. Wala agid Nga dulan nga di pag-alaom ko pati sa mga STL na balaw. Si dati nakadaog ko STL 3-5 mga mo lang na. Pero subong gawain man kana sa STL kay dividendo isa lang daog damo ka mo. Do wala tupa mga mo na do pareho sa luto man bala. So amo to Bombotsam ang pahayag diri sa pila ka taya sa loto ti kun hindi ka giman abi kun mapinasansahon dara kag do madasi kaya ti matak-an sa numero mo kag ti sa sige-sige mo masupot man nimo ti angay siya kis naga 40 pesos paglining nagasto sa kadlaw ati abilang ordinaryong pumuluyo ti kun makabatad ka da si saksmana sige-sige ti dako naman akron nga balos ukod nga buhin sa imo kun way man sang may dako may balos abi Bombotsam. Okay. Dahil lang ibla Joms balikan ta kadira kay may dugang pigig ko sini nga mga palamangkutanon sa imo pero ti balikan ta kasi lamang madugay kay may pila lamang kita ka mga importante sini nga pahnumdom kag mga mensahe para sa aton sini nga mga kabombo balikan ta ini matapos sang pila ka mga importante sini nga pahnumdom. Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok.
Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Suno kay Yuk Chul Kwon sang Future Science Research Center sa Republic of Korea kag lead author sang pagtuon ang hair loss ang mahimo nga tuga sang air pollution. Sa nasabit nga pagtuon ang particulate matter o konang particle pollution ang makatugas ang health risk kag nagapanubo sang protein level nga importante sa hair growth. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa ato nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butang nga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mong imo expenses. Hibaloa mga non-essentials nga mga butang, kaangay sang entertainment kag pagkaon sa gwa o kon sa restaurants. Isa man sa pinakamaayo nga himuon agud nga makakinot ikaw sang kwarta amo nga mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kun para sa diin o kun para sa ano ikaw nagakinot. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Halimbawa diri amo ang pagbatsyag sang fatigue, pagpinuot sang paginhawa, pigado nga eyesight, malapsi nga panit, hinali nga pagbago sang modo, pagpalanakit sang lawas, kag iban pa nga balatian. Bangod sini, natukiban sa mga eksperto nga ang vitamin B deficiency mayara sa negatibo nga epekto sa ikaayong lawas. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Ang vitamin B complex ang ginabugusan sang 6 minutos sa kaligan sa takna sining alas 12. Balikanta si Bombo Jomar Villa. Joms, bisan ang si Ma'am Monique ganito hindi pati nga 433 kid palariyo sila numero nga ginatayan sa gipamangkot mo sa usually ano nga mga numero paano siya magpili numero kalabanan sa aton kinaanda naton iya nga mga Pinoy. For example, nagdamgo kita. Kung ano ang nadamguhan ta, may mga corresponding numbers na siya Bombo Jomar mo. Tapos birthday abisang bata mo, birthday asawa mo, urbana mo, may paborito ka nga numero. Pero paraligban kun nga 433 gid ang may palariyo iyang numero nga gintayan sa amusad to iyang kay gayunan Bombo Jomar. Amo gani bubutsam no kay sa loto bera yang mataya ikaw halin sa 1 hasta sa 55 bera man niya 1 to 54 nga numero. Ati sa kada isa diri karon ka set sa nga numero. Ati abo ganito katingalahan nga ti ang isa ka persona do same ang ilang gipilol do nga ti hindi man niya bal nga in order kay ti ini order man mo. Ang ining anom tanan ka combination sang sining mga numero diri karon na bumbutsa amo gani nga do katingalahan man nga ti nagdungan pa ni silang 433 tanan may mga nagkakatabo man nga nagadungan pero di kita makadamo mayara siguro nga duwa. Tatlo da ang nagadalaog pero the first time makita gani kabati nga do mo ni kadamo ang 433 tanan ka mga nagdaog bumbotsap ang akon gani nakagi makudamgo mo numero. Pero ano? Pito to ya ka combination. Pila? Pito. Ti sobra kay sa Jones. Amo gani nga why ko lang gintayan kay kung tayan ko nakaroon ng anong kay ano man ni bubutsam ka numero mo anong ka combination mo. Oho. Di kung tayan mo da karon kag ibilin mo tong isa basi tong isa to mo patong gumawa bla. So para hindi ka na lang ya ma-stress, why mo na lang din tayan? Why ko dalagin tayan kay basi kusulido dako panginulsol mo kag abo pa lang tunaan dra ko kag may mo panglaing bagay bla bubutsam. Tigin counter check mo man kung nagwa gid man mga numero nga gindamgo mo. Dugay na to why na ko ka
adomdom kay do since mga 3 to 5 years na siguro nagligad. About 3 to 5 years. Oho. Ti, ano plastada, abi Jom? For example, kagi ka man taya sa luto, aw? Oo, nakagi man Bobo Champ. Ang... Ti, magtaya ka sang luto, paano ka magpili isang numero? Kay ang gin-interview mo si Ma'am Monique Cambalias niya, ti, ako niya magpili ko sang numero. Birthday ka bata ko, ang edad ko, birthday ko. Ikaw, paano ka magpili numero, Joms? Oo, kung kaysa, kung madamguhan mo na Bobo Champ, may mga numero man das damgo mo. Oho. For example, abi magdamgo ka sang bulak. Ti ang bulak, ang numero ya sina 5 na. Amo na gani nga may ginatawag kita nga Flores de Mayo. Ti ang bulan sang Mayo, ikalima na siya nga bulan sa isa ka tuig, Joms. Dumay aral na sila dapat sulundan kung Oo. anong mga corresponding bla sa mga bagay na. Ang numero 4, kung makadamgo ka pagkaon, butsilingon numero 4 na. Kung makadamgo ka numero 1, butsilingon pare. Ang 23 kung ang 25 inaway. Oh. 23 sa Bombo Chris, no? Inaway na. Tapos ang 2 Bombo Chris, no? Libangbang, no? Alibangbang ko ng 3 ng alibangbang. Basta mga mo sina Joms. Tapos ang numero 10, tihig ko eh. Oo. Nan. Doanom na to ang ginawag mong bumutsam kasi pwede na namtayaan. Ingagawa to, abe? Tungaon talang kung kwan? Oo. Pero kung lang tawon ni mo, Joms, hambal sa mga matematisyan o kung sa mga eksperto sa numero kag sa probability, ti hamakon nimo may ara ikaw sang sarang nga mahimo, milyon man Bombo Jomar mo, milyon man nga combination, to be exact, 27,988,675 combinations from 1 to 55. Ang kada kombinasyon nga ni, wala ni sang liwat-liwat nga numero. Ti kinahanglan mo sang 27 milyones masobra close to 28,000 nga combination sang numero para iya nga magdaog ikaw sa ining kombinasyon gani Bombo Jomar ang imo nga odds o kung ang imo siniiya nga percentage nga magdaog kung mahimo mo ning 27,988,675 is 1% lamang. Tama, kaamo ning nga nangin palaligban karon, and that is why ang aton sinima opisyales, particularmente Senator Coco Pimentel and Senator Risa Ontiveros, gusto nila nga paimbestigaran ni Joms. Kay nga nag-amo sini Bombo Jomar. Amo gani no nga imbestigaran ni sa aton sini karon nga mga senador diri karon Bobotsam kung ano gimakpamatuod ni nga 433 gid man ang daog. Pero nga kung lang yan na pangamuyo diri karon nga basi sa sunod ko makadamgo ko anom lang ka numero abuhinan lang ni Lord ang isa ka combination to. Oh, ati sige, why gid sang problema kabay pa nga padamguhon ka sang anom ka numero eh. Oo. Tigaling, ari naman Jomso, kung amo sinang ginapangayo nimo, hindi lamang ikaw nagapangayo sina. Siguro pila guro ka milyon sumong ang tawo nga nagahambal nga Lord, padamguaman ko sang anom ka numero ay. Ti ko matabo damo kamo sina nga magdalaog Bombo Jomar. Kung familiar sa imo ang pelikulang Bruce Almighty, ang nagadala sina si Jim Carrey. Gusto niya nga mangin isa ka God bisan 3 lang kadlaw. Tigin hatagan sa sang kaygayunan nga mangin isa ka Ginoo sa di ko rin mariko specifically but sa in a short period of time. Ti karon hindi magali basta-basta Bombo Jomar kung Ginoo ka, hilabi pa kung mabatian mong mga pangamuyo kag ang mga
ginaayo sa imo sang mga tao, sa mga tumuluo, nga ti, Lord God, kung pwede, padag-amang ko sa luto, tinuhalos amo na, nga mabatian niya, sa tagsa ka mga tag-adlaw, ti ang sabat niya, yes. Dugin grant niya balang kagustuhan sang tao nga mga pangamuyo. Sus Maria kagusip, pila ka milyon sila ya Bombo Jomar nagdaog, igo mura, ang ila sini nga premyo, do naigo na lang to ya sa pila to, 1 cents? Or 1 cent rather? Doy pakabawi. Kung baga pati salapi na lang ang ilangan nangin jackpot price kay ti pila sila ka milyon nga nagtunga mo. Oh. Yan mo sinabala. That is why nga ti do palaligban pero suno sa mga eksperto hindi malayo nga matabo. Hindi ba silingo basing iban hindi na mga muyo bubutsam? Ay hindi man Hindi man sa muna. Pero kung ako'y Bombo Jomar mangkuton mo, okay man lang ang mga kasubong sina, pero hindi mo yung pagsandig ang imo siniyang kapalaran or kabuhi sa mga kasubong sini, no? Dapat kung gusto mo nga mag-earn sang kwarta, pangabudlayan mo kay bla mo, ang kwarta nga mahapos mo lang ginbaton or mahapos nimo ginangkon or mahapos lang nakuha mo, dasig man na maubos, Joms. Pero ang kwarta nga pinangabudlayan mo, dugay man kag maubos Amoged kay Mamunik, kudo kung sumasumao niya, do mga 50 mil ato na gasto yung bumbutsam mo sa patadla kaluto? Tiyamakon mo na. Ti ko ng 50 mil to be, damo na to nakantuan niya tani kon gingamit sa iban nga pamagi. Amoged na usap ko bakal mo na ipatuko mo na negosyo, moged no, puslan mo gid. Pero ang arilo to ya patsabat-samba man niya kun may ara ka na numero karo kag kun bisan di ka man palataya kag kun natuon sa imong swerte bobotsam may tsansa kag gid karon nga magdaog. Yung mga texter ta gani nagahambal Dios niya. Good noon mumutsam dugay ko na notice adto pa sang 658 kag 655 kung gamay pa lang gani kuno ang premyo waay sang may nagadaog. Pero kung jackpot price gani magdaog, jackpot price magdaog, magdako na gani ang jackpot price, sos damo kuno gadaog. 200 milyones sobra. Bumbutsam. Ang balik-balikan talang bala ang winning combination, ari bumbutsam minawidan kita dire. Ini order man lang niya. Hindi man sa pasunod gid. Ang numero amo ning nagruwa sang drone sang Sabado, October 1. Bumbutsam. Una nga numero 9, 18, 27, birthday ko ginimad city. Tani nagtaya ko ba? Ang Bide City, but sila yung kumadamguhan mo na, nakadamgo ka buang. Numira mo na ang numero sa buang, Bide City. Ito, birthday mo na gali. Birthday ko ng 27. Pero hindi man niya but silingon nga buang ka. Di ba? Why mo ko na nga ba? Ang sa kung tamdan tabla ang numero sa dalamguanon nga ginabasihan sa mga mahilig magtaya-taya sa mga numbers game niyo 36. Mga edad mo ni Guru Bobotsam, 36. Minus 10. 26. Oo. Tapos? 45. Kag 54. 54. About 30, no? Amo nang winning combination nga 433 katawo ang nakapaminsar sa amo nang numero. Yes. Sige. Tay may plano ka magtaya? Why ko abiga taya jom sa luto sa iban nga numbers game, why man ko gataya? Di ko mahilig sa mga amo-amo sini abi. Balanta di mo naman kinahanglan siguro dako yung kantidad bubot kay may stable ka naman nga source of income.
At magluwas sinati do way man taga problema sa mga investment kag mga propiedad ta. Do okay man. Kalapad sang bakahan ko to sa New Zealand, sus Maria Kaguse po. Oo. Kinatala istorya ng utang. Quiet naman lang, Joms. Ikaw, iwo yan kayo. Ginabira mo, gikwako niya. Oh, ako ganito, doon plano ko pang dispose ko to mga goat ko to sa Bao New goat? York. Goat? Oh, di mo dispose sa mga goat mo? I-dispose ko to kay do ang chimpo to sa New York, duga tugnaw na bubutsam, so duga apektado mga goat ko to. Pwerte, hamakol mo ha? Oh, engineer nagwerta, bago lang nag-abot si engineer. Hamakol mo engineer, may goat si Bumbo Jomar, ipang dispose na. Tiyang mga goat niya dito yung ginasagod sa New York. Utoy-utoy kadlaw si Bumbo Criso. Sa Dindampi sa New York man? Ano? Sa Dindampi, din ka ang farm mo nga, ang goat farm mo sa New York, Dindampi? I-chat ko lang kay do ka budlay ni spellingo ni pronounce ning ngalan niya ni Bubutsam, ang address niyo. Sus Maria Kagusip po. Werte. Sige. Ano pa ilong dispose mo na? Ate, amo lang na danay kay ang ginapadako ko pato ko mga calls to ay pati gito nag ay pati gito na Diin mo na butang imo nga mga manok, Jobs? Ang imo manok? Ang mga manok ko diri lang sa Philippines Bao sa Tamaran ka na mag-gwa sa iban pa nga lugar? Budlay na to sa luhon mga address to. Oh, ti subong kami to sa Spain. Sige to padugos ko sang ubas. Oo. Tigala ko ang lips mo duga tumitom kisay. Kadamo. Kadamo sa makita yung laps ko gin ba laps. Ti do wala. Kung magkaon ka ubas, why man nagalubad, Joms? Depende man may aram may kakaon dan ubas sa ginapagi yagid sa bibig ya Bubutsam mo ginalamit-lamit. Oo, kaga ko abi magkaon ko sang ubas, why ko man ginatandog ang ubas? Ginano lang? Ti kami gahungit sa kon. Oo. Ako niya why nagawit yung gina-blend ko na ya Bubutsam. Surrender ako, Joms. Simo, Joms, thank you again. It is si Bumbo Jomar Villa para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent, overall number 1 sa Iloilo. Basta Radio, Bumbo! Salamat, Ged, Bumbo Jomar Villa, no? Aton sini nga Bumbo reporter nga may goat farm sa New York. Kagang ubas, gina-blend. Forte. Oh? Sa aton sini nga mga kabumbo, hambal gani ni, hindi nga daw, hambal gani ni Senator Risa Ontiveros, sinya, basta gani iyang maglapaw sa realm sa probability, sinya damo na ni nga mga palamangkutanon ang awas man or magaguluwa man ti dapat imbestigaran ini. Anyway, tinubukas man niya ang Philippine Charity Sweepstakes Office sa nasambit sini karon nga investigasyon. Ginatawag sini nila suspicious Grand Lotto results. Oras 3 minutos sa kaligad sa takna sini nga launa. Pagbalik nato na banwa, istoryanta iban pagin sini nga mga balita kag impormasyon. Ang alkalde nagpahayag nga wala kuno sang concern sa safety sang structure sang Ongka flyover, sandig sa ginpahayag man sang DPWH or the Department of Public Works and Highways sa iya. At the same time, may balon taman kay ikatatlo na nga simana subong sang pagsarado sang Ongka flyover. Ano ang mga traffic plan sang syudad sang Iloilo kay kita apektado man sini sa ato niya matag palamati
subong man naton sini mga kaiping sini ang lugar. Just like kami ang pinakadirektagid amo ang banwasang Pavia. Balikan naton ini pagkatapos sa bilang importante nga mga panumdum oras. Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Sa Radyo Bombo! Ako si Mayor Jerry Treñas, sang syudad sang Iloilo, nagaimbitar sa inyo sa pagkare kag pagsaksi sang face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ilang nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Ang leptospirosis ang tugas ang bacterium nga ginatawag nga Leptospira interrogans. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw mang ginahilanata, nagasakit ang ulo, nagayelo ang supat tig mata, hindi na magduha-duha kag magpakonsulta bangod pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang kainit sang tubig ang nagapanalupsop sa painful abdominal muscle spasms. Ang pag-inom sang alabaab nga tubig naga-increase ang imong body temperature kag sang imong metabolic rate. Ini nga increase sa metabolic rate ang nagabulig sa pagtunaw sang calories nga effective gid para sa mga nagapaniwang o kon nagabuhin sang bugata. Kalabanan sa aton ang wala na ginahatagan sang importansya ang paghusay sang buhok, ilabi na kun sako kita sa sulod sang isa ka adlaw. Apang suno sa pagtuon, ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Naeksperyensyahan mo na bala nga maghinulsol bangod sa imo sala nga desisyon? Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani ilikawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Ang tambo o kun bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, bugana ini sa protein, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Suno sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa bamboo shoots ang ideal para sa pag-improve sang immune system sang lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic ug pain-killing properties. Kanami gidya magtulog,
Pero kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, base hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Piliun mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood. Bangod ginapataas ni ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Likawan ang pagpanigarilyo, bangod ang sigarilyo, nagapugong sang oxygenated blood nga makalabot sa tulan kag tissues. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Apang maghalong bangod ang pag-exercise kung malapit ka na lang magtulog, ang mahimo nga magresulta sa insomnia. Kauntasan, La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Bombo Radyo Iloilo, Philippine Standard Time, 10 minutos na nakaligad sa takna sa Ningalauna. Balik diri sa pagpangalagad sa bombohan ay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Standby sa aton sining mga kabombo sa dugang nga mga balita kag impormasyon. Bilang taga-syudad sa Iloilo, concern man kita sa sining sitwasyon karon sa Ungka flyover. Ang atigin maricol mo ini, ining nasambitan sining proyekto sa gobyerno kung mabatian mo ang tatlo ka mga tinaga, perwisyo, depektuso kag problemado. Sa aton sining karon iya nga mga kabombo, pero suno sa Department of Public Works and Highways ang ginusisa ni Mayor Jelay Treñas hambal sang taga DPWH yung waya sang problema, no? Sa safety sang Ungka flyover. Ano pa ginaihan ang ginhotek sang DPWH or kung why man ginhotek anong pathag sa DPWH sang ginhusisa ini sila sang aton sining alkalde may kang tanan sa Ungka flyover. Sa aton sining mga kabombo. Kay ti kon ang concern sa nadiri naton kadlagko sa mga litik, kadlagko sa mga buka, daw halos iya kadadlaw nagausdang inor nagausmod ang iya sining pundasyon. Temo man ang isa sa mga rason kung nga magapatigayon sila sang shoring kag hambal sang isa iya ka structural engineer sa aton sining mga kabombo, nga kung yara na sa final stage kag kung may problema abi nga magtuhaw sa ibabaw nga part, hapos ina iya ma-resolve. Pero kung yara na sa final stage kag ang problema yara sa pundasyon, may major concern ina sa aton sini nga mga kabombo. How come karon nga nag-safe abi iyang pahayag sang DPWH sa aton sining alkalde? I-check naton ang linya ni Bombo Angel Tan. May kantana naman iya sa pathag sang DPWH sa kay Mayor Jerry Treñas. Bombo Angel sa report, please come in. Din pa siguro sa Department of Public Works and Highways, Bombo Champ, pinaagi kay Iloilo City Mayor Jerry Treñas nga wala asang issue sa safety sang tawo ang nakatabo subong sa Ungka flyover. Ini ang kasunod sa gimpatigayon nga pag sinapol sa Department of Public Works and Highways kuupod si Mayor Treñas, City Engineer's Office, kag mga konsehal sang syudad bangod sa issue sa nasambit nga flyover. Sa interview sa Bombo Radio kay Iloilo City Mayor Jerry Treñas, iyaging pahayag nga gihatagan niya inisang timeline ang Department of Public Works and Highways nga dapat sa isa ka bulan kag tunga matigayon na nga makayo ang Ungka flyover agud malabayan ini sa mga motorista Bombo Champ. So sa alkalde dapat siguruhon sang Department of Public Works and Highways ang ilagin obra agud nga hindi na magliwat-liwat pa bangod ang kaapektuhan sini amo ang mga pumuluyo ag motorista man Bombo Champ. Matandaan nga bangod sa temporary closure nga ginhimo sa nasambit nga ahensya, nagdugang ini sang huol sa publiko kaga pagpugok pa sang trapiko Bombo Champ. Yarat pamatian ang nangin payagman ni Mayor Jerry Treñas sang aton ma-interview. Well, patawag kita sa DPWH upod sa kay ARDAL kag si DE kag ilang mga engineer, no? Upod sa aton nga mga engineer man sa city engineers
kag sa Konsehal Lesta, Councilor Cabaluna, Councilor Trenya sa Tumanto. Ang hambal nila, maturing sila for 3 weeks, no? And then, after nga maturing sila, kag ma-validate nila, ipatigahon nila ang pila ka bilog nga mga poste. So it will take about 1 month and a half para matotal. And they are assuring us nga way man kuno sa issue sa iyang para sa safety sang tao. Well, ginapadasig ta, no? Matapos na kay ti nakita ta sang pag-ubra sina kag naabrehan na ina, madasig na ang pumuluyo magagi dira, no? Ang ako lang ti may concern because ti daw kabudlay para sa pumuluyo ta and ti liwat-liwat ang ubra. Amo na nangayo ko nga aton city engineer pareha sabi sa aton experience dira sa aton nga pumping stations kay naguba man da mga pipe, mga pumps sa aton nga elevators na sa diversion. Nangayo ko nga ang aton nga engineers ma-involve na sa during the construction stage. Bumbocham, nabatian naton ang nanging pahagman ni Mayor Jerry Treñas may ikang tanan sa issue sang ungka flyover Bumbocham. Tikabay pa Bombo Angel ang assurance ng Department of Public Works and Highways sa kay Mayor Jerry Treñas hindi katulad sa pundasyon sang ungka flyover nga mahuyang. No? Kay ti kung ginapasigurado nila sa alkalde sa aton sini nga mga kabombo ang ginaistoryahan takaga nakataya sina diriya propiedad kag kabuhi isang tawo Bombo Angel. So kung maghambal sila nga way dapat sang kabalakan safe ini ti dapat sini iya sa aton sini nga mga kabombo pahilayo lang hindi kita maka-encounter sang kung ano man iya nga sahi isang trahedya dira. And ang ila sini nga pagplastar or ang ila sini nga pagaymuon sini nga pagtrabaho nagakadapat madasig ini kay tama na kadugay ang perwisyo nga gintuga nila sa mga motorista dira iya sa area sang ungka haro kag kasugpon sini nga ungka pavia Bombo Angel. Yes, Bumbocham, kag example man bi kung ang rush hours wala Bumbocham kadamo gid sang tawo nga mambal kadi stranded at the same time grabe ang apekto sa trapiko Bumbocham kag makapatugay man sa oras ang biyahe man at the same time Bumbocham. All right. Ini si Bombo Angel Pichillertan para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo. Sa radyo, Bombo! Salamat gid Bombo Angel Tan sa imo sini nga follow-up report. Kung hindi ako magsala and correct me if I'm wrong, 2019 diri ni ang panugod sa construction sa ungka flyover. Nakasala po ini sang makabig naton nga delays kay sadto ginbasol naman ang pandemya bangod sa COVID. Now sang early months sang o second quarter, sakto ako do second quarter ginbuksan na ini after gid sang eleksyon ganito sa aton sini nga mga kabumbo natigayo na nga magyan dira sang August, no? Do mga katapusan nga bulan sa August. Nabuksan na kang nagyan o galing kiti amutong na salapuan nga may mga depekto sa aton sini nga mga kabumbo. Ti project para iya sa pagpahagan-hagan sang traffic congestion. Amo ni ang mayor nga katuyuan sang ungka flyover. Pero imbis nga mais ang problema naton sa traffic, nga gina-expectar naton nga maglawig ang construction sa isa ka tuig kag tunga or duwa ka tuig kag tunga nangin tatlo iya ka tuig sa aton sini nga mga kabumbo kag masubra pa gid sa aton sini matag palamati
kag nagalaom kita nga kung ano ang statement nga ginbuyan sa Department of Public Works and Highways sa kay Mayor Jerry Trias, matupa ini tanan. No? Matupa ini tanan. Kung maghambal 3 ka bulan, 1 ka bulan kag tunga, patupaan nyo lang. No? Kag hambagan isang alkalde ta kung kayuhon nyo na, dapat insakto sini nga pagkayo sa aton sini nga mga kabumbo. Now, ang paraligban sini karon sa aton sini nga mga kabumbo, sino mapakayo sini? Sino magasto sina diri? Kay kung isipon ta, ang kapalpakan niya karon banwa yara sa bahin sang kontraktor. Oh? Yara sa bahin sang kontraktor ang kapalpakan. Nagpalpak man ini siguro sa aton sini nga mga kabombo sa kapaslawan sang Department of Public Works and Highways nga pasiguraduhon nga ang construction sini nagasunod sa design or insakto. Nga kung maghambal kita bala kung anong ara iya sa disenyo sining flyover, kung maghambal dira nga kinahanglan ini isang 90 ka pundasyon, 90 ka haligi, 90 man ka haligi ang makita naton dira. Sa paglubong naman sang haligi, kung ang kadalumon niya sini pila ka metros nagakadapat amogid sina exact, no? Nga mga specifications ang ginasunod sa aton sini nga mga kabumbo sa pagpahimo sining proyekto. Kag sa aton sini matag palamati kung pila ang budget, ti dapat amugid sining gastuhon No? Ugaling kiti sa aton sinimatag palamati, kung damo ang nagahangla sang SOP, do you think mangin standard ang mga materyales nga gamiton kag baklon iya sang isa ka kontraktor? No? Amo naman sini kapait karon banwa kung ang aton sini nga pagaistoryahan ang ginkalokalo, no? Or shall I say, sa aton sini makuturan ang isa ka proyekto nga mabakod pa yang SOP sang sa pundasyon sang proyekto itself. No? Kabay pa nga hindi ko ma-misinterpret nga amo sinisubong ang nagaklinabo. Ang but ko silingon sa aton sini nga mga kabumbo kay hindi iya or wala nagakadula kag masubo nga kamatuoran nga sa tagsa sini iya ka proyekto, no? May ara gid sang ginatawag sini nga SOP nga ginabaton ang kung sino man iya nga Herodes dira. Ti karon bangod nga ang kontraktor makaginansya man kay karon basi maputo ni siya, ti mabawi ni siya sa materials nga ibutang sininiya sa pagpatukod sa isa ka proyekto. So para makabawi siya kag hindi man siya mamuto-muto, no, makaginansya man siya bilang isa ka kontraktor kun ang specification abi karon ang kabilya dira. For example lang, ang kinahanglan sang kabilya ibutang iya para sa pundasyon, hindi man niya siling abi nga dira gid specifically or literally sa ungka flyover, no? For example, abiti nangontrata ka imo iya gapangita ka kontraktor para magpatindog sang balay, ti ang imo sini nga haligi nagakinahanglan sang 4 ka 12 mm nga kabilya, ti kay may SOP, bangod sa SOP kag para iya nga ti dipinsahan man sang kontraktor ang iya sini nga negosyo para nga may inugsweldo pa siya sa iya sini nga tawo, ti makinot ni siya sa bahin karon iya sang materials, ti imbis nga 12 mm tong ibutang iya sa pundasyon mo, 4 ka bilog, himuon niya lang iniya karon iya 4 man ka bilog tuod, pero 9 mm or worst 8 mm lang nga kabilya
ang iya sini nga gamiton para makasave siya kag mamit ya ang demand sang SOP or ang for the boys sa aton sini nga mga kabumbo. Rason nga ti masubstandard karon ang isa iya ka proyekto, ang iya sini iya nga produkto using substandard materials, ang iya sini nga produkto substandard man iya nga proyekto. So kung substandard but silingon nga ti may mga depictor diferensya ini sa aton sini nga mga kuturan. Ti kabay pa nga ining cracks, ining pag-usmod sang pundasyon sang Ungka flyover worth 680 million pesos, kabay pa hindi ini bangod nga ginlagas ang kontraktor ang SOP sang pila ka mga hirudes nga nagahangla diri. Kabay pa nga ining depikto sa aton sini nga mga kabombo, ang diferensya iya ara sa pundasyon or mahambal ikaw abing nga ti halo ining nasambit sini karon iya nga or mahumok ining duta. O galing kiti kun amo naman ang intertinaro naton nga mahumok ang duta, na-identify na kung tani ini sa pag-umpisa pa lang sang proyekto kiti may mga boring test na sila nga ginatawag. Hindi man gid kita mahambal naton, hindi man gid kita iya nga siling nga ang bilog sini nga proseso naintindihan naton, but may mga process nga ti kinahanglan ipatigayon before sang construction. So ining mga boring test, ang pagtest sang nga duta dira kung mahumok, matigaw, ano klase nga kung butangan nimo may tsansa ba lang nga mag-usmod or kung ano mga probabilidad sina dira nga makatuga sa uli sang diferensya sa proyekto or sa flyover for that matter sa aton sini mga kabombo, dapat sang temprano pa natukiban na ini kag namidyusan na ini sang DPWH sa ila sini nga design sa pagtrabaho naman iya sang kontraktor sa aton sini nga mga kabombo. Ti may ara gani isang abogado nga naga-question sini kag may mga legal nga pagsulundan sa aton sini nga layi, nga para iya nga mangin accountable ang mga tawo nga ara sa nasambit sini nga proyekto karon. Kag tingwaan naton ina nga maplastar man sa iban sini nga mga News and Public Affairs program diri sa Bombo Radio Iloilo. Wrong timing ginang tawag ko kay Sir Jack kay may presentation siya. Sige lang, why gid sang problema kay balaan man naton nga kung hindi lang nasako si Mr. Kunlo gasabat ina dayon. Sa aton sini karon niya nga mga kabombo. Tingwaan ta na karon nga mabalikan man ang iya sini nga linya sa aton sini nga pagpangalagad. Pagbalik naton, check ta Estancia Massacre Update. Ang National Bureau of Investigation may 8 na ka mga affidavits nga ginauyatan kag padayon ini sila nga nagatingwa nga makig-istorya sa kay Mr. Jevron Paruhinog, the lone survivor / person of interest sa Estancia Massacre. Pero may informasyon kita nga nabaton nga daw may nagapamalabag kuno para nga hindi makaistorya ang NBI sa kay Mr. Paruhinog. Anok matuon ini? Fully cooperative. Nagakooperar. Tapos ang NBI ang mausisa, hindi na pwede may istorya. Ano klase istorya to ni man? Balikan tayo ni matapos sa pila ka-importante ng mga panumdom. Molo Plaza, ang central landmark sang Molo, isa sa 7 ka mga distrito sa syudad sang Iloilo. Diri mo makitaan ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad, lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasamit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo, popular nga Filipino wonton soup dish. Kilala man ang Molo Church ako ng St. Anne Parish Church bilang feminist church, bangod sa 2 ka mga raya sang 16 ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II.
Ang nasambit nga simbahan ang gindeklarar nga national landmark sang National Historical Institute sang 1992. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Ang nagapanguna nga kabangdanan sang climate change among paglaptas ang ginatawag nga greenhouse gases sa kahawaan nga ginalakipan sang carbon dioxide, methane, nitrous oxide kag ozone. Ang mga gases nga ini naghalin sa paggamit sa mahigko nga sahi sang enerhiya kag gasolina. Madamo ka sang pwede mahimo agud nga makabulig nga mauntat na ang global warming. Una, hindi magamit sang plastic bags. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy bangod ini nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Tanan kitang may mahimo. Gani, protektahan ta ang aton nga planeta. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahurumagi ng kanami isang legs ang isa katawo. Suno kay Dr. Hilary Jones, Tena Brand Ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mahimo nga mangin infertile ang lalaki. Ang pagsuksok sang skinny jeans na nag-apekto sa reproductive health nga amo nagatugas ang UTI kag iban pang health issues. Mas maayo sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agod mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Ang nagkalain-lain nga color combinations ang nagapagwa sang nagkalain-lain man nga personalidad sang tawo. Suno sa mga psychologists, ginapanugyan sa pagtuon nga mas makapasangkad sang modo sang tawo ang mga bright colors ipaanggid sa mga dark colors. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Makabulig ang pagbutang sang ice o kun yelo sa bahin sang lawas nga nagasakit bangod sang injury. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kung direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos ng 2 ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasabit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Masami bala nga nagabiring ang imo tiil? Kung magpungko ka gani sang madugay, daw hindi ka na makatindog bangod nagabiring ini o kung naga-cramps. Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Pila sa mga rason sang cramps amo ang sala nga posisyon kung nagatulog o kung madugay nga pagpungko, kakulang sa potassium kag calcium sa dugo, kag dehydration o kung kakulang sa fluids. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Na-eksperyensyahan mo na bala nga mabuli o kung ikaw mismo ang nagapang-bully online? Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatugas sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, kahuya, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kag kakapoy. Kung ikaw ang ginbully, una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan, ilabi na sa imo nga ginikanan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang,
Don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang masobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Ang sobra nga pag-inom sang tea ang makapatas ang antay 4 minutos na kaligad sa takna sining launa balik diri sa pagpangalagad sang bombohanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Standby sa aton sining mga kabombo sa dugang mga balita kaga impormasyon diri man sa palatuntunan na bombohanay sa udto before sang update naton sa Estancia Massacre. I-check kanay naton kay may separate nga follow-up si Bombochari may kantanan sa sining ginapayag biktima iya sang suicide or may naghikog sa banwa ini sang Barotac Viejo. Sa mga kabombo naton may kita ha trigger warning kag sumungman sa mga ginikanan dira nga upod subong ila sini makbataan. Parental guidance lang ang ginahingyo ta sa aton sining nga masunod nga pagbalita. Check ta si Bombo Chari sumagpao. Bombo Cha sa report ta please come in. Padayon subong ang investigasyon sa kapulisan dito sa may Barotac Viejo Municipal Police Station tuhoy ini sa natabo Bombo Champ nga ginaaligar no nga suicide incident dito sa Barangay San Fernando sa Banwaman sang Barotac Viejo. Kagwa wala ginadula ang anggulo nga posible may ara sang foul play sa natabo nga suicide incident. Ang biktima ginkilala ini nga si Pearl Jan Agcalari, 20 anyos ini siya, kaga nasapuan na ini siya nga nagabitay sa puno sang mangga, kag ang nakita sa iya sininga liog nga nagasambod amo ang nylon rope. Kag ini siya residente man sang nasambit nga barangay. Sa investigasyon suno sa interview man naton kaya Police Master Sergeant Rodolfo Prudente Jr., ang Chief Investigator sang Barotac Municipal Police Station, iya ni ginpahayag nga halin sa broken family ini nga biktima kaga nagaisahanon ini subong nga nagapangabuhi kaga nagasuporta sang iya pag-eskwela. So pag-abot sang kapulisan dito sa crime scene, ang tiil niya Bombo Champ amo ang nagaduot na ini sa lupa. Kaga sa explanation man ni Police Master Sergeant Rodolfo Prudente nga ang lawas niya ni nga sa kahoy niya ginhigot may posibilidad na nga mag-stretch kaga nag-stretch na gid man ni ang sanga sang mangga rason nga pag-abot nila didto nagduot na sa lupa ang iya sininga tiil. So wala ni ginabaliwala no ang posibilidad nga may foul play kaya na-recover man ni ang cellphone sang biktima kaga nakuha no nga may impormasyon didto nga may nagapa-eskwela ini sa iya Bombo Champ nga miyembro sang LGBT pero ginapahayag na subong nga naguntat na ini pa eskwela sa iya kag sa subong ginahibalo pa sang kapulisan kung ano ang rason nga ginpauntat na niya pa eskwela ang ginaligar nga nag-suicide nga biktima. So sa subong ipa-undergo na ni sa autopsy examination ang lawas sang biktima kagang pamilya sa nga biktima nagapahayag na diri nga may hindi kuno manami nga natabo between sa biktima kag sa nagasuporta sa iya sini sa iya nga pag-eskwela. Ayari pamatian ang nangin interview kay Police Master Sergeant Rodolfo Prudente Jr. Okay. Elegant, no? Ang information is that nga ang isa sa mga rason nga ginalantaw nga ang pagkomiter sang suicide sining persona bangod nga ti naguntat na ang miyembro sang LGBTQ sa pagsuporta sa iya sa pag-eskwela niya Bombo Chari do amo ning isa sa mga ginalantaw karon nga motibo or rason. Isa sa ginalantaw nga rason subong kon nga ginaligar nga nag-suicide ining si Pearl Jan Agcalari bangod Bombo Champ no nga luwas nga halin ini siya sa broken family nga daan may nagapa-eskwela ini sa iya kay high school pa lang ini siya Bombo Champ bisan nga 20 anyos na siya high school pa lang bisan 20 anyos na kaga ini may nagabulig sa iya pa eskwela kag ang nagapa-eskwela sa iya miyembro sang LGBT kaga subong nabalaan
nga naguntat na inibulig sa iya. So amo na siya isa sa mga nga posibilidad o kung isa sa mga ginalantaw nga rason kung nga nag-suicide ini. Aha. All right. I-check na to na be. Okay na kita, engineer, sa voice script. Oh. Why paguro man kalabot diri Bombotsa. Anyway, sa karon ng bangkay sa dina. Sa karon ang bangkay Bombotsamp para nasa punerarya kaga nag-request naman to ang pamilya kag ang kapulisan nga ipa-undergo na sa autopsy examination para malantaw pagid kung may posibilidad bala nga may foul play gid man o kung tungod lang gid nga nag-suicide ining nasambit nga biktima. May mga pamilya na siya nga nagkakadto dito, Bombotsa. May ara na pamilya Bombotsamp nga nagkadto ang iya gid ni nga pamilya nagkadto dito kaga naghatag naman gani isang statement kay kilala manigali nila ang nagapaeskwela sa ila nga bata kag amo to gani ginpahayag nila nga may hindi manami nga bayluhanay isang istorya o kung may hindi manami nga natabo between sa bata nila kag sa nasambit nga nagapaeskwela sa bata nila. Oho. Okay. Kiti ko ng tawon mo do hindi man gid gani hugot ni ang nylon rope bala. Unlike iya sa iban sini nga mga nakitaan man naton nga insidente sang suicide, do may ara niya sang gap pa sa iya sini nga uluhan bala ang higot Bombotsa but siguro sa pagpangusisa na sang pulis kag sa result sang autopsy examination dira na kag madeterminar kung bala ini siya ang naghikog or may foul play pa nga natabo kay isa man sa mga plaligban nga nagaduot ang iya sining nga tiil sa duta kung hikog siya, no? Ambal sang police initially may posibilidad nga nagluyon man ang sanga sang kahoy nga ginhigta niya sang nylon rope. Base sa investigasyon sang kapulisan Bombotsamp pagkadto nila sa crime scene didto no sa may barangay San Fernando sa Barotac Viejo, wala sang palatandaan ini sila may nakita no, wala gid sang palatandaan nga may struggling nga natabo sa biktima kaga wala sila ni may nakita nga iban nga bakiras o kon ano magluwas lang ang nagasabit ni nga nylon sa iya nga liog. All right, sige ari na si Sir Prudente. May nag-inform diri sa amon nga ang ining biktima nasapuan lang nga nagabitay sa may puno sang mangga. Sige, daging kadtuan naton dito ko nag-imbestigar. Dito nabta nato ng biktima nga nagabitay sa gamit sang nylon rope sa iya nga liog. Kag ginikilala ini siya sa kay Pearl Jan Agkalari. Ibaldosa, 20 anyos, single kag pumuloyo sang barangay San Fernando, Iloilo. Well, sa dugang naton nga pagpangusisa, nahibaloan naton nga ining biktima, broken family gali ini siya. So, nagaisanon na lang ini siya nga nagapangabuhi pag nagasuporta sa iya kaglingon sa iya pag-eskwela. So, pinatuloy pa nato ng rason no, kung ano gid ang kamangdanan sa iya nga pag-ikog. Sir, ano ang antad sang iya nga ginapahayag nga pag-suicide sa may lupa? Anyway, ang lawas niya nagaduot na ini siya sa lupa ang iyang atil. Basta-basta naghigot ka sang sang imong lawas sa kahoy kag kung ano ang weight mo naman naog, so may posibilidad yun nga mag-stretch ini siya ang higot. That's why nga sangya din sa lupa pagabot naton dito. Wala sang ginaalikar nga foul play, sir? Well, sa subong, this time, wala man nato ginabaliwala ang ginaligar nga foul play. Ari pa digani ang cellphone sang biktima kag ginaimbestigaran pa naton kay may mga other information kita nga nakuha about sa another person. Ano na siya nga information? Well, bala mo ang nakuha natong information ining biktima may nagasupport din sa iya kuno sa iya nga pag-eskwela. So galing nag-stop na, I don't know kung anong reason. So amo ni siguro ang hindi man nato mambal nga rason nga nagikog siya.
So ginapadalman pa naton subong. Pero ari pa i-undergo pa naton sa for autopsy examination ining lawas ang biktima. Ang amo na nga rason, sir, sa pananaw sang kapulisan ta ano Well, hindi pa naton matulid gid kay padala pa naton ni Sarako no ang cellphone kay ang pamilya sang biktima nag-aligar nga dumay hindi maayo nga natabo in between sa biktima kag sa naga-support sa iya. So ang gusto nila nga matabo nga matulid gid kung ano ang rason nga naghiko gid siya. So basi makakuha kita diri sang sabat pinagi sa cellphone sang biktima. Sir, ano inaasa ginapaskwela high school, college, ano sir? Well, ano ini siya? High school? Pero may asawa na, sir? Wala. Single. Ano nang statement subong sang pamilya niya, sir? Well, sa subong ginahulat pa nato ng pamilya diri sang biktima para ma-open ining cellphone. Kay bala mo may password hindi nato ma-open kay hindi man nato matandog ining cellphone. So ginahulat naton diri sa buong pamilya. Waay man isang kontra, sir, ang biktima o kon mga report sa kapulisan, sir? Wala. Base sa pagbungasisa naton dito, wala siya sang kontra. Kagula man sa record. Hello, ma'am. Ang nagpa-eskwela ni sa iya, sir, makabig ni nga first interest na Negative pa kay hindi pa naton matulid kay kung lantawon naton ang crime scene ang lugar sang ginhikugan niya. So we'll arrange ang tanan, wala sing palatandaan nga may struggle nga natabo dito sa sa may area. Pero basi may ara kamo nakita, sir, nga posibilidad nga basi ginpatay na ini nga daan kaga didto lang gindala. So as of now wala pa kita sang tulid gid nga investigation about sa ginambal nimo, ma'am. So ano lang ang latest naton subong, sir? So sa subong ipa-undergo nato no sa autopsy examination ining cadaver sang biktima to determine kung ano gid ang iya nga cause of death. Kagi ongoing pa nga aton nga investigation about this matter. Nabatian si Police Master Sergeant Rodolfo Prudente Jr., ang Chief Investigator sang Barotac Viejo Municipal Police Station. So subong wala pa ni nila natulid gid ang investigasyon kung na posible nga ginpatay na nga daan ang biktima bag-o gindala dito sa crime scene, pero wala nila ginabaliwala ang posibilidad nga posible may foul play kaga sige pa sa gihapon ining investigasyon nila tuhoy sa ginaligar nga suicide incident dito sa may barangay San Fernando, Banwasang Barotac Viejo. All right. Sa dugang investigasyon, Bombo Champ sa related sa Estancia Massacre no, sa subong wala pa sa gihapon nakakandak sa interview ang National Bureau of Investigation sa kay Jevron Paruhinog. Apisar pa nga naka-request na ini sila nga mag-interview sa nasambit nga persona sang nagligad pa nga si Mana Bombo Champ. Ini sa gihapon tuhoy gihapon sa ginbansagan nga Estancia Massacre kung sa diin napatay ang tatlo ka mag-abyan nga si Mark Libaw, JP Bosque, kaga Mark Fernandez, kaga lone survivor, and at the same time person of interest naman ining si Jevron Paruhinog. So sa interview sang Bombo Radio kay Attorney Jeremiah Sargado, ang Assistant Regional Director sa NBI Western Visayas Regional Office 6, gina-finalize na lang ni subong sang National Bureau of Investigation ang ila documentation bag-o mag-formally conduct sang interview kay Paruhinog. Subong nga nakabaton na sila sinisang impormasyon nga nagapahayag ini si Attorney Chudosio, ang abogado ni Jevron Paruhinog, nga hindi ini mag-allow sa NBI nga mag-interview kay Paruhinog. So sa subong gina-verify sang NBI ang ini nga impormasyon nga ila nabaton, taga nagapalabot na sila sa side ni Paruhinog para magkomunikar para mabalaan kung matuod gid man bala ining statement ni Attorney Chudosio.
So sa subong 7 na tanan man ka affidavits ang nakaptan sang NBI. Ang isa no may dugang pagid ni nga affidavits manugdugang mahimo na 8, ang isa ginahulat na lang ini siya para ma-finalize ang draft sang iya affidavit. Pero sa subong gapaninguha pagid ni ang NBI kung na diin pagid sila pwede kakuha sang dugang nga affidavits. Kagang sa 7 ka affidavits, Bombo Champ, ang 3 diri halin sa pamilya sang 3 ka biktima, pero ang nabilin nga 4 hindi mahambal ni Attorney Sargado kung sa diin ini para man sa seguridad nila. So ginagdaman sang SITG Palibosper ining NBI no sa pagkandak nila sang luminol test sang nagligad lang nga semana, pero hindi available ang permit sang NBI amot nga tion, so wala sila nakatambong didto no sa balay ni Chevron Paruhinog sa ice plant sang pamilya ni Paruhinog kag amuman sa Isuzu MUX. So marelay na lang kuno ini sila sa resulta man sang ginpatigayon nga test sang PNP. So ang negatibo nga resulta sang luminol test patimaan ina suno sa NBI nga kinahanglan pagid nila magpangita sang dugang pagid nga investigasyon kag magakandak pagid sila sang dugang investigasyon para ma-determine kung may ara pagid man sang another crime scene o kung may ara gid man sang primary nga crime scene. Pero sa subong hindi pa ni supisyente ang ebidensya nila kung may ara gid man sang another crime scene. Ayari pamatian ang nangin interview sang Bombo Radio kay Attorney Jeremiah Sargado. Gina-finalize lang ng among documentation before kami formally mag-imbitar kay Jevron Paruhinog for interview because we learned from the media that Attorney Teodosio already signified na he will not allow the NBI to conduct interview to Jevron Paruhinog. So we will just be the issue of subpoena to Jevron Paruhinog in the next days to come. So hindi magpasugot si Attorney Teodosio, sir? We learned from media outlets that nga hindi magpasugot si Attorney Teodosio na ma-interview ang NBI. Ang atong investigador, gina-verify na kay Attorney Teodosio, gina-confirm ko pa sa investigador kung naghambagi man si Attorney Teodosio nga hindi siya magpasugot nga ma-interview ang NBI kay Jevron Paruhinog. Pero naka-request na kamo ni sir nga ma-interview kamo sa iya? Through his counsel, nag-request kami verbally for an interview with Jevron Paruhinog. Initially, nagpasugot man si Attorney Teodosio at subong hindi siya magpasugot na. So ipa-confirm ko pa sa investigator ng NBI kung how true is that news. And then from there we will plan our next step. So far we have 7 affidavits and may isa pa man pina-finalize pa ang draft ng affidavit and then later pag ma-finalize na i-subscribe naman ito sa file. And I'm not sure kung may pulwaan pa sa affidavit kasi as far as I know, I was informed by my investigator nga kung may ara kakakuhaan another affidavit naman. Sa subong kay sino ini mga affidavit, sir? Ang 3 iyasang mga next of kin sa mga victims and then ang 4 as of now hindi pa na siguro mapag-mention on air and ang isa nga gina-finalize pa ng draft hindi ka man siguro mention on air anay ang ilang mga identities. Sir, sa ginkandak nga luminol test sang SITG Palibosper, ginagda ka mo to sir nga magkadto? Yes, of course we were invited by the SITG to witness the luminol test. Unfortunately, our chemist was not available at that time. So why kami katambong dito? But just the same, so ano man ang result, we will rely on the result ng luminol test na conducted by the SOCO of PNP. Sir, ano ni ang masiling sang NBI sa nangin resulta sang luminol test? Isa rin nakapatimaan nga pagid kami sa maganda pag isang in-depth investigation to determine whether or not there was really another crime scene or so we say primary crime scene. But will not affect the result of the investigation. Sa subong sir, pilaya ka crime scene ang ginalantaw sang NBI? Of course, hindi man takahambal gid do pilagya to be exact sa imo pamangkot no kung
sila ka crime scene, hindi kami kahambal sa subong. Because wala pa man kami sang sufficient nga evidence to establish may arag iman sa primary crime scene. Inaya as far as the NBI is concerned lang. Wala pa man kami kabalo kung ano man namin kauyatan sa aton nga counterpart if they have evidence to show nga there was another crime scene. Sir, sa subong, ano ni ang anggulo nga ginalantaw ya sang NBI? Hindi gid ako sinaguro kahambal kung ano nga anggulo ang ginalantaw namon. Kay sisigit pa man ang amon nga conduct ng investigation as regard sa motibo ng krimen. So, pasensya lang kay hindi ako makahambal pa sa subong. Kay premature pa, kay kulang pa amon ebidensya. Sir, ang mga resulta sang cellphone kag sang dashcam ara na sa inyo? Wala pa man kami sang copy, although we already requested a copy of the results sang dashcam pag sang cellphone. Nagatian si Attorney Jeremiah Sargado, no, ang Assistant Regional Director sang NBI Regional Office 6, tuhoy sa latest update nila sa ila sining parallel investigation para malutas ining kaso sa ginbansagan nga Estancia Massacre. So sa Di subong nakakuha si Attorney Sargado, Bombo Chari, sang impormasyon nga hindi magpasugot si Attorney Hector Chudosyo nga ma-interview sang katapo sang NBI ang lone survivor or si Mr. Jevron Paruhinog? Nakabaton ini sila sang information paagi man sa iban nga media outlets, Bombo Champ, kaga subong gina-verify nila kag sige ang paglabot nila sa kampo ni Jevron Paruhinog, specifically kay Attorney Chudosyo, pero wala pa ini naka-reply, no, kung tuod gid man ang information nga ini nga nakalabot sa ila nga hindi na magpasugot si Attorney Chudosyo nga interviewon pa sang National Bureau of Investigation ining si Jevron Paruhinog. Alright, tinguan taman nga malabot si Attorney Chudosyo diri para nga mabalanta kung bala matuod ining nagagwa karon iya nga mga impormasyon nga hindi siya magpasugot nga ma-interview sa NBI ang iya sini iyang kliyente kiti kung very cooperative ka malang ya way man guro sang dapat nga kakulbaan sinadri kag kadlukan nga maistorya ang nagapatigayon sang parallel investigation na Bombo Cha? Suno kay Attorney Sargado gani Bombo Champ, no, early last week, Monday or Tuesday, initially nagpasugot na ini si Attorney Chudosyo nga mag-interview ang NBI. Kay isang Monday or Tuesday nga to, dito sila ni nag-request nga interviewon nila si Paruhinog. Pag naghuo na ini si Attorney Chudosyo, pero sang sinilang gid, no, nga adlaw, amo ini ang gin-inform sa aton ni Attorney Sargado nga hindi na magpasugot si Attorney Chudosyo nga mag-interview pa sila sa lone survivor nga si Jevron Paruhinog. All right. Ini si Bombo Chari Galia Sumagpao para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Iloilo, Basta Radyo. Bombo! Salamat kid Bombo Chari Sumagpao sa imong sining follow-up report. Tiyang pamangkot sinadri karon why the sudden change sa pagpanugot nga makapatigayon sang pagpangusisa ang National Bureau of Investigation sa lone survivor sa kay Mr. Jevron Paruhinog. Munang isa sa mga palamangkutanon karon. Anyway, i-try naton tingwaan nga ma-confirm ini with Attorney Hector Chudosyo sa aton sinikanon niya nga mga kabombo. Iti ang National Bureau of Investigation sandig man sa mando sang Central Office nga magkandak man sila sa parallel investigation tuhoy sa Estancia Massacre. Tido gulpiada man karon niya nga makapaminsar naman kita sang lain. Anay kay ang National Bureau of Investigation na mausisa, hindi na pwede. Nagsugot man, pero last minute, nagpangindi naman. Sa aton sini nga mga kabumbo. Sa pagtumod sang motibo or anggulo nga ginasundan sa National Bureau of Investigation, iginatapos-tapos na lang sini nila mga affidavit. At the same time, panalawsaw pagin sila kag nagapanghusisa sa pagtumod sa kung ano ginman bala ang rason sa pagpatay sa tatlo iya ka mga
biktima kag pagka-survive ni Mr. Jevron Paruhinog. Sa aton sini karon niya nga mga kabombo. Ti hibaloon naton ini. Dugang. Kag from time to time sa gyapon maga-checkar kita sa mga latest developments in adri particularmente karon sa Special Investigation Task Group nga gintukod agud iya among magpanghusisa sang nasambit sini karon nga kaso. 7 na ka-affidavit ang ginauyatan sa National Bureau of Investigation. 3 nagikan sa pamilya. 4. Ang 4 ka-affidavit, pahayag ni Attorney Jeremiah Sargado nga hindi iya pwede ma-divulge kung saan ini naghalin bangod man sa security man sining 4 ka mga personalidad. Sa aton sini karon nga mga kabombo kag may isa pa ka affidavit nga gina-finalize sa aton sini nga mga kabombo nga ti posible isa man sa mga magahatag sang kasanagan or makabulig man sa pagdihon iya sang National Bureau of Investigation sa ila sini nga parallel investigation. Sa aton sini nga mga tagpalamati. Tihulat-hulaton tayning mga development sa aton sini nga mga kabombo. 2 ang ginabantayan naton ang resulta sa investigasyon sa Special Investigation Team or Special Investigation Task Group Palibosfer kag ang parallel investigation sang National Bureau of Investigation. By the way, kagapon gindala na sa ulihan niya nga palawayan ang isa sa mga biktima, nga si JP Bosque. Ti si JP taga Sara niya mo. Sa aton sini nga mga kabombo, so lubong na ini siya gapon as per information man sa iya sini nga mga malapit nga abyan. Yang update naman sa kay Floyd Fernandez bantayan man sa aton sini nga mga kabombo. Kay laban-laban may mga impormasyon pa ni nga makuha ang National Bureau of Investigation kag subong man ang aton sini iyang Special Investigation Task Group nga posible makagiya man sa pagsulbar, padulong sa pagsulbar sang kaso sining instansya massacre. 1 minuto na kaligad sa takna sining alas 2. Iban nga mga balita kag impormasyon bantayan sa iban sini Manusem Public Affairs Program sang Bombo Radio Iloilo. Standby na sa kapon lamang program upod sa kay Tita Regine. Inis Bombo Chama Blanco Hover gabilin sa imo sa manay nga hapon. May God bless us all. Para sa aton sinikaron iya nga Christmas Countdown. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. 83 dias na lamang kagapasko na. Siliwat! Ini si Bombo Chama Blanco Hover para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radio! Bombo! Nagahalog na ang mga pagsulundan. Apang hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung niyara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot, gamit ang habon kag tubig, ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalain ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot. Pirmi kabala nagapanguyab, ang pagpanguyab ang hindi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto. Bangod isa ini ka natural nga proseso bilang response sa kakapoy, katuyo, boredom, kag kun kaisa, mahimo nga na-trigger ka lang kung may makita ka man nga nagapanguyab sa imo tupad. Apang ang ginpaandam sa mga eksperto, amo ang sobra-sobra nga pagpanguyab, sa diin masobra ka isa ang pagpanguyab sa sulod sang isa ka minuto. Mahimo man ini nga indikasyon sang brain tumor, heart attack, epilepsy, multiple sclerosis, kag liver failure. Bilang panugyan sa mga eksperto, mas maayo gid nga magkonsulta gilayon sa doktor kung may nanutisyaran nga increase sa pagpanguyab, ilabi na gid kung wala man lang sang matumod nga rason. Lapnago na ang mga nagalapta nga misinformation o kung fake news.
Ikaw, nabiktima ka na bala? Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kun sala? Una, i-check gid ang source. Kung sa diin inihalin, kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kung ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Hindi galayon magpati sa mga impormasyon nga imo makit-an, ilabi na online. Sa halos tanan nga prutas nga aton ginakaon sa masami ginahaboy nato ng ilaliso, apang panumdumaliwat kay may liso sang paborito mo nga prutas nga dapat hatagan mo sang tsansa nga buligan ang imo ikayong lawas. Ini amo ang liso sang abukado nga suno sa National University of Singapore. Nakit-an nga mayara sang 70% sang antioxidant content. Ang incredible fiber content nga may upod nga natural oils, vitamins kag minerals ang makabulig sa pag-improve sang digestion, naga-reduce ang inflammation kag naangot man sa paglikaw sa development sang cancer cells. Ang liso mahimo mo nga kihadon kag tuktukon kag isimpon sa imo nga pagkaon o kun ilimnon. Sunod kay Dr. Tom Wu, isa ka physician nga ginpasidunggan sa American Cancer Society kag United Nations, nakumpirma niya nga ang liso sang abukado nagatanyag sang most intense amounts sang soluble fiber. Ang soluble fiber nagabulig sa pagkakasang cholesterol sa cardiovascular system, gani makabulig ini sa paglikaw sa heart disease, heart failure kag stroke. Ang intense burst sang antioxidants sa abukado nagabulig sa pagpanubo sang oxidative stress nga tugas ang harmful UV rays sang adlaw kagamuman sa pollution kag chemicals. Makabulig ini sa pag-reduce ang visible signs ng aging kag naga-rejuvenate sang tone kag condition sang skin tissue, gani mas young looking ang imo nga panit. Atensyon sa mga mahilig magamit ng aircon. Bangod sa mainit nga tiyempo, madamo ang mga tao nga nag-enjoy sa paggamit ng aircon, agud nga mabuhina ng init nga ilang nga nabatyagan. Apang nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon, bangod kun mahigo, mahimo ini nga magtugas ng impeksyon kay mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Ang cabbage o kun repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Dapat lang ara ini bangod sa sustansya nga dala sini sa ikaayong lawas. Suno kay Vanessa Voltolina, renal dietitian sa Fresenius Medical Care North America, yari ang mga benepisyo sang repolyo. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang sulfur-containing compound nga sulforaphane ang nagahatag sang pait nga sabor sa repolyo, amo man ang nagahatag diri sang cancer-fighting power. Ang sulforaphane nagapugong sang progression sang cancer cells. Ang glutamine, isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Ang hampang at chess tuman ka popular sa bilog nga kalibutan kag masaming nga naangot sa strategy kag kaalam. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Suno sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Sa study nga gin-feature sa The New England Journal of Medicine, nakit-an nga ang mga tawo nga nagaedad 65 anyos nga nag-engage sa brain stretching activities kaangay sang chess ang may mas manubo nga tsansa nga mag-develop sang dementia. Paathag ni Dr. Robert Friedland, isa sa authors sang pagtuon, ang unused brain tissue ang nagaresulta sa pagkadula sang brain power. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity, kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Madamo sa aton ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Suno kay Dr. Raj Dasgupta, isa ka sleep medicine expert,
Wala sang seryoso nga risgo ang paggamit sa electric fan apang pila ka mga tawo ang makaeksperyensya sa mga ginakabig irritating symptoms. Yari ang pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sa fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate nga hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabok nga naga-trigger sang allergies. Gapamalaman ini sang mata kag panit. Muscle aches, makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan ang masakit nga lawas kung magbugtaw. Nagakadapat nga ibutang ang electric fan 2 to 3 Hello feet. and good afternoon, kids. Sa inyo tanan mga kabombo, this is Tita Regine. Beautiful Monday afternoon. How are you, mga beauties, mga beautiful people, mga KLP lovers naton dira. Mayong hapon, balikay naman kita today and sa, of course, bulan na sang Oktubre, the 3rd of October, Lunes nga adlaw. Kag ari kita sa pagdulong sa inyo sa mga kasaysayan nga aton diri nga nabaton. Basi ang istorya ninyo dira gin finish ninyo over the weekend. Kag pwede na nga ma-email, paki-email na lang sa bombo_iloilo@bomboradio.info or pwede man isulatin nyo at ipaladadayon. Care of sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Pila ka adlaw na kidman lang bala bag-o ang Christmas. It's 83 days to go. Christmas na. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. And I just hope samtang nga nagahilapit ang Christmas, mas nagadamo naman ang inyong mga savings to be given away, to buy gifts para sa mga inaanak, sa mga people that you love. Sige lang, amat-amat, every day, little by little, every day. Hello again and good afternoon sa inyo. Today, padayon naton ang pagdulong sa inyo sa makasaysayan. Actually, may wala kita natapos ng sulat ni Lola Amparing and sa nga hapon. Tapos na nato ang sugpunanta ang iyang istorya diri sa ato na tuhoy sa iya utod nga babae nga sunod sa iya kung paano ini nga nakapamana. For the meantime, yari na ang ato nga ambahanon para sa inyo as I welcome you all from the Bombo Music Festival from Adrian Vicencio. Kiss Broken Hearts Goodbye. Good afternoon and welcome. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Times change to turn dreams, falling apart, gone somewhere. I have loved you more than I could. Baby, letting go deeply hurt. Is this goodbye? I hate to say. Be back in his arms. Forget me. As my life goes on, I know I will love someone new someday. You needed you, but never made you stay. Loving too much hurts too much. The pain is here in setting free. Is this goodbye? I hate to say. Be back in his arms.
forget me. As my life goes on, I know I will love someone new someday. Kiss broken hearts goodbye. All flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just kiss broken hearts goodbye. Goodbye. Is this goodbye? I hate to say. Be back in his arms. Forget me. As my life goes on, I know I will love someone new someday, somewhere. No more tears, no room for pains. Kiss broken hearts goodbye. Welcome, the month of love. Love, love, love. Soon. Good afternoon, Gid. And every day, it should be a loving day, no? So, good afternoon, Gid sa liwat. Sige, this afternoon, balikan ta ang sulatiri ni Lola Amparing sa mga portions nga ato na nga natapos the last time. Well, she was telling us about sang iya sining nga sister. Bali, utod niya nga nagasunod sa iya nga according sa iya tama gid kapisan and a very simple lady. Actually, siya ni kuno ang nag-aalaga gid sang tanan nga mga needs ni Lola Amparing. Daw siya gini no ang nagaatipan sa iya kay ang sister niya nga ini is the type nga matinatapon, kamaalagain no. Very helpful sa sulod sang balay nangin right hand, nangin kabuligid sang iya nga mother sa tanan-tanan nga mga ulobrang sa sulod sang balay. Sad to say, wala ni siya katapos sa iya nga pag-eskwela according kay Lola Amparing because nagalingin ko nung iya nga ulo kung mag-eskwela siya, and so that's why nag-stay at home na lang siya, pero dako naman siya nga bulig para sa ilang nga iloy. But sang una, sang ulihin nagali, nagwa man sang helper ang ilang nga mother, pero may-ari na sila nga manghod, nga siya naman ni ang nagtatap. Nakaangkot sila sang manghod, nga siya naman ni ang nagtatap sa ilang nga manghod. And then, sa ulihin, nagkuha sang mga borders, kanday Lola Amparing, ang ilang mother, kag may ara to sila isa sa mga borders, amo ang isa ka principal, kag because siguro, no, nga naobserbahan niya kaukod lang, kaugdang nga klase sa babae, tama kapisan, kasimple, kag kumbaga kabalay nun, kag hipid, no, ang bilog nga balay kung ara siya. Matinatapon, kag katinlo, no, siya ang bahala kumbaga bala ka very Martha gid sa iya, no, nga she takes care of everything, siya galuto, siya panglaba, as in ka very good gid nga homemaker. So siguro nakita sang ini nga principal nga do ka potential, no, and so ginaduso niya sa parents ni sa mother ni Lola Amparing sa iya nga utod, ginatugpo niya ang iyang hinablos nga lalaki nga according sa iya amo man ako no kaukod man, kapisan lang gid, kahipos lang gid. He's a family driver, kag saling niya bagay gid kuno ining iya nga hinablos kag ining utod ni Lola Amparing. So amo to ginatugpo until sang ulihi ginagulugay sila sang buot, and then gin-prepare ang ilang kasal. Pero sa pagmamalayi, syempre parents to parents lang kuno, no, ang pag-istoryahanay kag masinulundon lang gid ang duha. So amo to nga ginpatigayon ang pagpakasal sa iya nga utod sa hinablos sang principal nga ilang nga border. And sa nga punto padayon naton mga kabombo ang gina-share diri sa aton ni Lola Amparing. Tita Regine, ang tanan-tanan nga mga hilikoton, handa o preparation,
ilatanan sang tiglalaki. Ang food preparations ready na, kagdalon diri sa amon nga balay. Ang mga helpers, mga home economics teachers, kag madamo man yung mga paryente nila nga teachers man ang nagserbe. Pati ang mga utensils, kag table setting, ang mga paryente nga mga teachers. Kami iyan ni nanay, kag mga utod ko, sitting pretty. Wala kami gastos, ila tanan-tanan. Pagkahapon, paninlo sila, speak and span, ang amon puloy-an. Ang mga sobra nga mga pagkaon, katunga, ginbilin man sa amon. Ang akon nga utod, dalaman nila pauli sa paviyasado. Malipayon man ang duha, kay pareho sila nga mapisan, kag mabuot. Ang akon nga bayaw, mahipos, 1 question, 1 answer. Ginpabuhatan sila sang jutay nga ilapuloyan, sang ulihi, nakaanak sila sang 3, 1 girl and 2 boys. Puros man sila may trabaho subong. Ang eldest daughter nakapamana sang isa ka overseas nga taga-amon man. May isa ka anak nga babae, pharmacist, nagaobra man sa ilang health clinic, kag may anak sila nga 1 boy. Nakapatindog sila sang 2-story house, kag ang utod ko, kag bayaw, sa ila nagapuyo sadto, sang buhi pa sila. Tita Regina, mo, tama, gin sila ka generous, kag thoughtful. Kung kaisa, kung hindi ako kapamasyar sa ila, mga 1 month lang, dayo nila ibilin, nga mamasyar ako sa ila, kay nahidlaw na kuno sila sa akon. Gali, tita, may natago sila nga habon, lotion, o chocolates, nga hatag sang umagad nga overseas kung magbakasyon bilang pasalubong sa iya. Tiginatago nila kag ihatag sa akon kung makakadto ako sa ila. Halos daw wala ikaw isaway sa ila. Ang bayaw ko gani, 1 question, 1 answer, kag nagaginhawa yuhom lang permi. There are times, tita, ang akon utod, nagasermon sa bayaw ko, pero do sa maluoy ka lang sa iya, kay wala gid siya nagasabat, kundi nagayuhom-yuhom lang siya. Napatay lang siya, pero wala gid ako kabati o kahibalo nga nagasabat siya sa akon utod o nagaaway sila nga duha. Do wala man sang balatian ang akon nga bayaw, nagsagad lang tulog or nakoma, asa sang dugay na ginkuha ni Lord Jesus. Ang akon utod nagbedridden, kinakadanlog, kag nabali ang balikawang, kay hindi man mahilot, kay tigulang na. Tungod nga mabinuligon, kag masaligan sila tanan. Almost mga taga Pavia, may kaya kag katamtaman lang ang mga pamilya, nagbululig sa ilang nga kalisod. Tita abi mo, nagadali gani ang mga apo nila sa aganan, nga mapuli na ako dito sa ila. Naluyagan ko gid ang ila batasan, tanan-tanan nga hinablos kag mga apo. Tita Regine, medyo malawig na akong sulat, kag wala labot, nagaluha ang akong mata, madumduman ko sila nga duha. May the good Lord be with them in heaven. May they rest in peace. And here's my warmest regards and kisses to you. Good luck, good health, God bless us all. Lovingly, Lola Amparing. And tita, pakibasa sang tula ko. Salamat po. Entitled, Hindi Kita Makakalimutan. Ang mababait, di makakalimutan. Kahit wala na, iniisip pa rin. Ang kanilang kabutihan, maaalala. Lahat ng mga kaibigan, mahal na mahal sila. Mapagbigay kahit ano-ano lang. Magaling makisama sa kapwa. Tumutulong sa nangangailangan. Kaya kahit wala na, di makakalimutan. Ang buong pamilya masisiyahan pagkat di sila nagsisigaw-sigawan. Tahimik ang pagsama-sama sa tahanan. Bawat isa nagmamahalan. Mababait ang 3 mga anak, nagtutulungan kung may problema, kaya masasaya ang pamumuhay. Lahat nagkakaunawaan at nagbibigayan. Aanhin mo ang bahay na bato kung nakatira ay kwago. Mabuti pa ang kubo, nakatiray tao. Kailangan huwag bibilangin ang tulong. Kahit wala ka na sa mundo, may naiwan ka ng mga kabutihan. Ang awa ng may kapal sa tabi mo, di ka makakalimutan kailanman. Ang lahat ng mga apo nagmamahalan. Bawat isa, lahat na pamilya masasaya. Nagmana sa kanilang lolo at lola.
Tita Regine, maraming salamat po sa pagbasa mo. Man na may damdamin. Wow, may God bless you. Lola Amparing. Lola Amparing, God bless you also. And as always, I wish you good health. And I know, damo ka pa nga mga stories nga i-share diri sa amon. Amot-amot lang. Salamat gid sa imo. Oras naton, it is now 22 minutes after 2 o'clock. Magapanubalik ang kahapon lamang program. Kaupo din si Tita Regine. Pagkatapos ng gid sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Ang sesame kuno nga ang isa ka tanom nga ginapadamo para sa oil sa iyang aliso kag native ini sa tropical areas sa Asia, Africa kag South America. Ining manggaranan sa protein, vitamins, minerals kag antioxidants. Sino kay consultant nutritionist Dr. Rupali Duta, ang sesame seeds ang nagapanabo sang cholesterol bagod nagakontain ini sang phytosterols nga ginapatihan man nga naga-enhance sang immune response kag nagapanabo sang risgo sang pila ka cancer. Ang oil sa sesame seeds ang nagakakasman sang bacteria nga nagatugas sang plaque sa ngipon. Nagabato man ini sa type 2 diabetes. Ang antioxidant sa sesame oil ang nagabuhin man sang amount sang sugar sa imong nga dugo. Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Apang hambal sa isa ka health expert, dali lang kay ang panit maayo man. Suno kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas sa makabulig sa increased potassium intake. Ang potassium amo ang nagabulig para matigayon ang chemical reactions lakip na ang reactions nga ginagamit sa metabolism kag nagabulig sa cells nga mag-generate sang mga puslanon nga enerhiya gikan sa pagkaon nga imo ginakaon. Ang potato skins naga-provide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells naga-contain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga naga-bind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Ang pagkaon sang potato skins naga-benefit man sa health paagi sa pag-provide sang source sang niacin ug ang vitamin B3 nga nagabulig sa cell communication kag new cell development agod nga ang cells maka-recover gikan sa physiological stress. Masami man bala nga nagasakit ang imo tiil matapos ang isa ka adlaw nga yara ka sa trabaho? Matapos ang inoras nga pagsuksok sang sapatos ug sandala, hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, primary care sports medicine physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ini naga-activate man sang atong nga nervous system sa diin nagapatas ini sang feel-good brain chemicals kaangay sang endorphins. Makapaboost man ini sang blood circulation nga naga-maintain sang healthy muscles kag tissues nga nagabulig agud nga malikawan ang diabetes. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pila lang ka adlaw. Samtang makabig naman nga naga-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa amo nga balatyagon agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Mas maayo man nga magpangayo sang bulig sa mga profesional. Sa tunga sang padayon nga pandemya, masami nga nagakabalakang kadamaan kung paano mapabili na mataas nga immunity agud maangkon ang masanyo nga ikaayong lawas. Apang wala sang dapat kahangawan suno sa mga eksperto bangod nagabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami sang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Hindi lamang sa genes o kuntugas sang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors.
Suno kay Yuk Chul Kwon sang Future Science Research Center sa Republic of Korea kag lead author sang pagtuon ang hair loss sa mahimo nga tuga sang air pollution. Sa nasabit nga pagtuon ang particulate matter o ang particle pollution ang makatuga sang health risk kag nagapanubo sang protein level nga importante sa hair growth. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa And moving on sa ating next story, may ari diri nga luwig naman i-share si Toto Subang sa probinsya sang Iloilo. Dearest Tita Regine. Good afternoon, Tita Regine, and most especially sa mga KLP lovers. It's me again, Toto Subang sa probinsya ng Iloilo. Naman ini Tita Reg. Subong nga hapon ang i-share ko naman ang ako na experience during the pandemic a year ago. Bale, it happened last September 21 to October 5, 2021. September 17, since nakaros ako sang akong ido, nag-decide ako nga mapa-inject sang anti-rabies sa isa ka hospital. Okay pa man ako pagpauli ko, pero after 3 days, nag-start na ko lain pamatsyag. Siling ko, nga daw hindi maayo matsyag ko how? Ang akong hilanat daw lugdang, mga 35 to 37 ang body temperature ko. So, I decided nga mag-isolate na ako sa akong family. Kag nagstay na lang permi sa amon kamalig sa kilid sang amon balay. Bali titagin pa obra ko ini sa nag-start na ang pandemic para at least bala may pahuwayan kami kung mainit ang panahon. Every 4 hours, titagin na check ko ang body temp ko kag ginalista sa notebook para makita kung bala ang flow sang temperature ko. So as days pass by, nag-start na ako madulaan sang panimahuan kag pangpanabor. Nadulaan man ako gana nga magkaon. Sadto magkaon ko sina tag 2 cups of rice pa na. Apang pag masakit ko, ang half cup of rice, hindi pa ako kaubos. Nagamay ang pagkaon ko tita. Magkaon gani ko sina sa chichirya nga makahang na balatita ang pasayan nga flavor nga super kahang. Naubos ko lang ang 2 ka chichirya apang hindi ako makapanabor. Pero ang balhas ko gatororagay. Ang ginabanyos ko, nga ginagamit ko kung galingin ang ulo ko, hindi ko naman masimutan. Total absence of smell, gidya tita. Nagpa-laboratory ako tita blood chem, ti ang x-ray result ko, clear man ang lungs ko, pero tita nabudlayan ako maginhawa. Do 3/4 lang ang kaya ko maginhawa. Nagpakonsulta, kagin pa-check ang laboratory ko, didto ko na-discover nga mataas ang blood sugar ko. Siling sang doktor, congrats, Toto Subang, diabetic ka na, balik ka diri after 1 month. Nang luya gito ko tita, pagkabati ko. Pero ginkaya ko lang i-handle ang amusad nga sitwasyon. Ginresitahan ako ni Doc sang bulong, kagin bakal kumandayon sa butika sa Banwa. Wala na ako nakabalik sa iya after a month, kay napatay, ini nga doktor. Going back sa story ko, naisip ko gid ang mga inadlaw sa time kung diin nag-start ang paglain sang pamatsyag ko. Ika-10th day ko na sang nag-umpisa ako LBM. Sa tanan nga inagyan ko, kung kaisa siling ko do COVID gid ni guro mong kay tanan nga symptoms ara gid sa ginabatsyag ko. Kung gabi hindi ako katulog ka pamensar, apang initanan, ginaupdan ko sang pangamuyo, kag pagsalig sa mahal nga Dios. Akon tani, hindi ako matamaan, kag malampuwasan ko ining pagtilaw sang akon nga health. Dako man ang akon nga pasalamat, kay ara ang akon pamilya nga nagasuporta sa akon. Balitita wala na ako gasulod-sulod sa balay namon nga mayor, sa kamalig lang ako gastay. May utensils man ako nga akon. Akon gamit, akon hugas. Magpaligo gani, sa bomba lang ako gakuha tubig, kag sa pihak ako nga CR. Nga sa unhan lang sang kamalig ko ako gapaligo. Ang pagkaon ko tita, ginawa nilang sang bugto ko nga babayi. Pinggan nga akon mismo ginakanan. Mismo siya gani, nakabatsyag man sa mga symptoms.
Apang 3 days lang iya, pero ako niya, do 14 days gid. Sa mga panahon kung sa diin ako ga masakit tita, na-appreciate ko gid ang presensya, motibasyon, kag pagpalangga sang akong iloy. Ginabisitahan na gid ako kag ginakumusta. Gatindog ina siya sa sagwa apartahan ko, sagwa kamalig sila niya. Totoo subang, kumusta ron pamatsyag mo? Siling ko, ma, do hindi ako makaginhawa sang madalom. Dumay gapugong sa paginhawa ko. Masabat na siya dayon nga, sige lang, imna lang bulong mo, kag magpahuway para madali ang pag-recover mo, totoo subang. Kanami galitita, no, sang pamatsyag ngang iloy gakabalaka man sa akon. Ang iya mga tinaga, kita doga pa umpaw man sa akon malain na ginabatsyag. Luwas sa akon pamilya, dako man ang akon nga pagpasalamat sa akon mga neighbors, especially sa mga iloy nga nagasupport man sa akon. Dala mo tita, diri sa amon nga area, mahirop ang amon nga pag-uplanay diri. Gahatag sila suggestion sa akon, kag encouragement nga makaya ko ang akon nga sitwasyon. To make my long story short, sa matapos na ika-14th day ko, dogin huyop lang ang akon ginbatsyag, nadula tanan. Amo na lang ang pagpasalamat ko sa Diyos. Later ko na lang nadumduman, nga basi bala nakuha ko ini isang pagpa-inject ko sang anti-rabies sa hospital. Kaya ang ginasundan ko, ang lalaki, ginahapo ini, kagalain ang pamatsyag. Pagkatapos niya nakuhaan sang BP, ako ang nagbulos pungko para kuhaan man sang BP ko. Siling sang nurse gani sa iya, tatay, ulat-ulat ka lang, kay iswab ka karon antes i-admit. Kung diin, kung sino, kag kung ano man to ang ginhalinan sang akong ginbatsyag, ang importante, nga nakalampuwas ako kag nag-ayo. Waay na ako that time nagpa-swab tita, kay wala man gin-request ang doktor ko. Subong, may maintenance na ako tita para sa high blood kag sa diabetes. Sa unang naluyahan ako magpamensari, do nag-shattered man ang dreams ko sa life tungod sa akon masakit. Perhaps God has a purpose why He let those things happen to me. I prefer to remain positive and hopeful in life. Siling pagani isang idol ko ni si the late Senator Miriam Palma Defensor Santiago. Cheer up, people! Ganyan lang talaga ang buhay. The night is darkest just before the sun rises. Siya gani, nga may stage 4 lang cancer sadto, still, she remained strong. Ako pa ayhan. Ang iban gani, sobra pa dang ila ginabatsyag ng mga masakit. Padayon lang ta, kag stay positive sa life. Kadamo pa sang dreams ko nga gusto labuton. Dreams kaupod ang mga utod ko. Sang tita kag mama ko, kag syempre ang community gahulat pa sa akong serbisyo. Diri ko na lang pagkatapuson ang akong malawig nga sulat. Tita Reg, kag kabay pa, nakatag maninis ang inspirasyon sa imong mga tagpalamati. Tita, ginaobra ko letter ko weekend pa lang para pagka weekdays, makafocus na ako sa work ko. Every week, wala ako absent sa letter entry ko sa program mo. Sa liwat, inisito to subang sang probinsya sang Iloilo. And PS, Tita Reg, salamat kid sa pagbasa last September 30 sang akon nga letter regarding sa 6th death anniversary ni the late Senator Miriam Defensor Santiago. Late ko na gid man kagin email ang letter ko. Okay. Tingala ko man. Oo, afternoon ko na siya na-receive. Tapos na ang program. But anyway, salamat gid ha. So, paabuto natin every week. May isa ikaw ka-entry dari sa KLP. Wow, grabe, no? Abi mo, ang imo nga ginbatsyag daw ka positibo kita, no? Nga COVID gid ato. Kagrabe, ang imo nga fighting spirit. Ang iban, amugid man na, no? Mga manifestations, kakadulaan panabor, wala na sang panimaho, tapos kakadulaan gana sa pagkaon, gina-LBM, tito tanan-tanan gid, no? Nabatsyagan mo gid. But it's good nga nagpakabakod ka gid. Ang iban gina-rush sa hospital and we know how hard it was, no? Kung hambalon nga hospital amo to nga time, na tama ka strict sa protocols, tapos kadako-dako sang ginabayran sang iba, no? Milyones nagalabot kani sa milyones ang iban, ang iban milyones na sad to say why pa naka
pauli sa ilang nga balay, nadulaan, ginabawian pa sang kabuhi. So, God was so good sa imo. And you know how to take care of yourself. Kag, diba, ang COVID, may ara nga symptomatic, may ara man iban nga asymptomatic. Depende, sa pag-igo sa imo, kag depende man. Kay kung may comorbidities ikaw, daw medyo delikado. But God is really good. Ginalang puwasan mo ato. Although madugay-dugay lang, nag 2 weeks kagid. Basta ang importante, survive. Naka-recover ikaw. And so thank you very much, Gid. I hope you are enjoying your work. Kag very okay ang imo nga health condition as of this time. Salamat, Gid, sa imo. Toto Subang, sang probinsya, sang Iloilo. Kag mga kabombo, bago kita magpadayon sa pagdulong sa inyo, we still have another story nga i-share sa inyo. So, wala pa yari na yung mga importante nga kaywatan dira sa Plazuela de Iloilo, halin Oktubre 2, tubtob Oktubre 8. Sa Oktubre 7, unang biyernes ng bulan, ang tanan nga mga deboto, kag bisan hindi deboto sa The Sacred Heart of Jesus, ang ginaagda sa pagtambong sa First Friday Mass sa Latolda sa among adlaw, nga mag-uumpisa alas 5:30 sa hapon. Sa Sabado, mga rock songs ang magalanog sa Plaza Mayor sa Plazuela de Iloilo. Manging kabahin sa 2 ka oras nga rock extravaganza sa among adlaw, kaupod ang Iloilo's Best, ang Binhi Band. Sa October 8 nga edisyon sang concert at the Plaza, magasigabong alas 6 sa gabi. Sa mga musical event, napulo ka mga matahom nga mga Plazuela mags ang igapanghatag sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Iga pa raffle ini. Sa Oktubre 9, Domingo nga adlaw, maligwa nga bukas ang ganahan sa Latolda para sa pag-abi-abi sa mga luyag nga magpakigbahin sa regular nga Domingo nga misa alas 11 sang aga sa among nga petsa. Sa tiyon sang misa, pangayoon naton sa Ginoo, yang tanan nga mga kabudlay kag mga pagtilaw nga ginapangatubang naton sa karon, ang magaduso sa aton para aton pagid pabakuron ang aton nga pagtuo sa aton mahal nga Dios. Plazuela de Iloilo, together with you as the world exits the COVID-19 era and in building a better and a peaceful world. Padayon na natin na pag-enjoy sa mga kasaysayan diri sa kahapon lamang sa ating pagpanumbalik. Sa gihapon kaopo din yung si Tita Regine kag magabalik ang KLP. Pagkatapos ng gid sa pinaka may importante na mga pahipalaw. Savings ka na bala? Ang iban sa aton nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butang nga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mong imo expenses. Hibaloa mga non-essentials nga mga butang, kaangay sang entertainment kag pagkaon sa gwa o kon sa restaurants. Isa man sa pinakamaayo nga himuon agud nga makakinot ikaw sang kwarta amo nga mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kun para sa diin o kun para sa ano ikaw nagakinot. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Halimbawa diri amo ang pagbatsyag sang fatigue, pagpinuot sang paginhawa, pigado nga eyesight, malapsi nga panit, hinali nga pagbago sang modo, pagpalanakit sang lawas, kag iban pa nga balatian. Bangod sini, natukiban sa mga eksperto nga ang vitamin B deficiency mayara sa negatibo nga epekto sa ikaayong lawas. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Ang vitamin B complex ang ginabugusan sang 8 ka types sang B vitamins nga ginalakipan sang thiamine, riboflavin, niacin, pantothenic acid, vitamin B6, biotin, folate kag vitamin B12. Kung manubo ang level sang B vitamins, makabatsyag sang numbness o kon tingling sensations, kag para sa iban nga senior citizens, nabudlayan sila nga mag-digest sang ila ginakaon. Magluwa sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon.
Nagakaon ka man bala sang tofu, malasay ini pero matamis ang dala nga benepisyo sini sa lawas. Sino kay Kerry Torrens, isa ka qualified nutritionist, ang tofu ang makabato sa obesity kag makabulig sa weight loss. Ang tofu ang mayara sang tuman ka marubo nga level sang cholesterol kag fat, gani maayo ini para sa epektibo nga weight loss. Ang tofu ang nakabulig man ikaw sa hair loss. Ang human hair ang ginabugusan sang protein, ganing ini nga nutrient ang required agod mag-maintain sang hair health, volume kag quality. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy-efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana, agud makasunod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay, agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Pilion nga maggamit sang electric fan sa baylo nga aircon. Dapat organisado ang sulod sang ref kag buksan lamang ini kung kinahanglan. Limpyuhan sang masami ang mga appliances, agud mapreserba ang kapasidad sini. Husloon sa saksakan ang mga appliances nga wala ginagamit amuman ang mga gadgets pagkatapos nga mag-charge kag full battery na. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman na. Kita, third story for today is from Dynamic Girls ng Iloilo City. Dear Tita Regine. Greetings in the name of our Lord Jesus Christ and the highest. Third time na itong sulat ko at sa rason na hindi kompleto, lacking ang mga messages at still di ako masatisfy. The fact nga nagsulat naman ako sa imo nga noontime program ang kahapon lamang. I hope you remembered last time nga nag-send ako sang letter sa imo. I really love to write, most especially about novels like novella. Maybe perhaps somehow it is difficult to write in English, so it is quite comfortable kung sa Ilonggo nga version. Ang akon nga father isa ka security guard sa magkilalahay sila sang akon nga mother sa Bacolod City. Isa pagid siya ka planter sa mga kaumahan sa Sagay. Una, ang akon lola. Kag sa Cadiz, may ara man siya uma sa lugar sang iya asawa. Didto iya nakilala sa duta nga ginaobra o kung ginauma nga nagapanag-iya ang lola ko. 4 ang ilang nga anak kag nakakita na sang kanya-kanyang pamilya kag obra. Puwerte gid kabudlay ang pagtrabaho sa bukid. Mainit kag kun may harvest lang hamungaya didto. Pagkatapos ko sa high school, nag-proceed ako sa college pero tapos first sem nagka-migraine ako tita. Bata pa ko, mga 17 years old, college na. Nagpauli ako diri sa Iloilo para mangita sa trabaho. Pero mi ginawayan ang mga properties ng akon lolo kag lola. Sa tuig 1990, nakaabot ako sa Cebu City. May nagdala o nag-recruit sa akon from Bacolod via Cebu City. Pero Tita Regine, ang friend ko, Japanese ang asawa, pero may nag-aaway. Hindi sila compatible siguro. After 2 months, from Cebu to Manila naman ang ginkaduan ko. Madamo man ko friends and relatives. Ang bayaw sang tatay ko, mayordoma sa Pilar Village, Metro Manila. Sa year 1999, before I forget, may nakilala ako nga businessman. Mga parents niya, mga businessmen, mga parents niya, siya may gusto man tani. Pero ang Ginoo nakahibalo nga hindi kami para sa isa kag isa. Hindi ko lang pag-isulat ang iya pangalan para maamligan iya good reputation as brothers ang isa ka city councilor. Hindi diri nga lugar. Sa karon may kabataan kag pamilya siya, gani nagalikaw ako kung magtabuay kami diri sa La Paz, malapit sa isa ka gasoline station. Maayo pang iya utod, si Blanc
na kuryente siya, mabuot, kag mabinuligon. Abi mo, Tita Reg, wala ginayhan sang foul play ang iya kamatayon. Sa ilad ako nga balay, madamo sang boy, nagsinggit siya sang gilayon sang nauyatan niya ang kuryente. Paglimpyo niya sa hilamon. Siya man nagpatigayon sa akon, mag-obra sa iya utod sa Davao. Pinakadako ang ilabalay sa Davao. May negosyo sila kag opisina sa Davao City. Isa ang bata kag nakaagi Man of the Year ang iya utod. Tag-iya sang isa ka dako nga kompanya. Bata pa, nagaedad 30 anyos, iya nga napangasawa. Pero spoiled brother nila, agot nga utod, palangga nila ini. This year, manug-abot ang pakaisa namon halin sa Australia, isa ka Amerikano ang bana. Abi mo, Tita Reg. Kay weekend, nagabulig ako pang limpyo, pananom, kay extra income sa akon, nga first cousin. Teacher siya, Lunes hasta Biyernes, taong bahay naman kung Sabado, kag malapad ang area para sa pag-landscape sa isa ka bungalow nga balay. Kabay nga pakamaayuhon ang ilang pangabuhian. Previously, last year, na-experience ko nga may extra siya nga sweeper for almost a year. Imagine ang kalawigon kag ang effort nga ginhatag ko sa below sweeper. Isa ka utod sang nanay ko, ga-work sa beautification. Kag halos kadaman sa mga pamilya sang iyabana sa City Hall ga obra. Pisan man ang akong tiya, kag may ara pa siya restaurant sa tupad sang office sang beautification project. Si Manay, nabuligan ko siya para mga jutay na lang ang ulubrahon, kag appreciated man niya. Ibalik naman naton sa nagaedad ako 15 pataas. Isahanon lang ang balay sa tunga Pukatod o kon Small Valley. Kaupod ko si Lolo, Lola, kag ang akon pa kaisa nga nag-school sa International Correspondence School. Mayordoma iya nga nanay, si Tita Blanc. Kung December tama kasadya, kaupod niya ang utod niya nga lalaki, halin sa ila. Pareho sa iba nimo nga letter senders na appreciate ko gid ang produkto sa bukid. Most especially, bayabas, Indian mango, langka, buko, kag mayara man nga santol. Manami kay malinong ang pagpangabuhi sa Sagay City. Sang tuig 1987, doon civilized pa, pero karon madamo na mga bakeries. Ang karsada, bag-o, civilized na. Ang hindi ko gid malimtan, ang baboy nga ginsagod namon sang lola ko para idugang sa akon tani financial para sa pag-eskwela sa kolehiyo. Sa pag-abot ko halin sa Manila, nagpang-apply naman ako sa pagtrabaho. Part-time jobs lang ang akon permi. Abi mo, Tita Reg, mahilig man ako sa mga pets. Pila na kabeses, pero nagbinulagay kami sang pag-demolish sang lugar. Naapirmi lang nga may demolition diri sa syudad sang Iloilo. Kag sa nahibalaw anakon sa barangay, samtang sang sining syudad by mastermind. Wala man kami malaing nga ginabuhat, pero do ginahingabot niya kami. Sa 2018, after demolition sa may Moliloni, temporaryo ako sa pagpadayon or sa pagdayon sa bata sang akon pakaisa. Kag sa karon, nabalitaan akon nga ginpatay. Wala sila komunikasyon sang iya nga bata. Tapos sabi nimo, may mga tao nagabutang o nagahillow sa cellphone, hindi naintindihan kung sino ang tag-iya sa mga cellphone. Napreso ang iya nga bata. Nagasalin ang kuyamo sa squatter. Kung magring ang cellphone, kag kung sino ang ginatawgan, amo lang ang hatagan. I-share ko sa imo kaladlawan. Nagbulig ko entry sa raffle, bali ang tunay ko nga pangalan, May Maria, sa una. Ang asawa ni Chris nga si Rita, abaw nagamanto nga daw si Virgin Mary ang iyang hitsura. Sa lipot nga hambal, naghalin ako sa ila poder.
Kung kaisa magahod, nagamaoy ang ilang neighbor. Si Rose Ann, pinta sa iya kaayo. Pero may nagapangayo sa ako ng iya nga anak. Tapos, nagbalihin ako sa isa ka friend ko sa may Valeria, malapit sa prutasan. Tita Regine, malain magsulat sa mga pareho sini, palipas oras. Kagkabay, may ara man nga moral lessons kita nga makuha, hindi bala tita. May ara man iya nga ginapakanubo ang pagkatawo namon. Nga perfecto bala sila? Dapat kuntani, pairalo naton ang good camaraderie o kon pakipag-abyan sa mga maayo nga pumuluyo. Tani makahatag man sa nagakaigo ang eleksyon ining sulat. Kabay nga magauntat na sa pagpanggamo ang iban sa mga tawo nga wala sang mahimo nga trabaho kag maglikaw sa mga malain nga ehemplo o kon barkada. Sa gihapon, kabay madamo ang nagpadala sining matahong may istorya nga makabulig o makalingaw sa aton nga mga tagpalamati. Madamo gid nga salamat kabay nga ang aton makagagahom padayon sa pagubay kag paghahatagan kita sang grasya sa matag adlaw nga aton nga pagpangabuhi. Lastly, sa ako naman nga mga classmates, salamat sa mga gifts. Na-miss ko gid ang aton nga school reunion last year. Kung sino man kamo paluyhog, unta tinang inyo malain nga buhat, kamo nga mga basurero nga nagapuyo dira sa NBI, kabay nga ang Ginoo magbulig solbar sa mga kriminalidad diri sa syudad. So salamat gid ang tagpadala, Dynamic Girl sang Iloilo City. NPS, tani mapartihan man ako sa lupa para may pangabuhian kami kag hindi na magmiserable ang aming pagpangabuhi sa matag adlaw. Kag mabahiran man sa nagakaigo ang supply ang mga toddlers nga miyembro sa among pamilya. Kag sa mga bugalon nga mga tawo, kabay nga maagom ninyo ang kabuhi nga walay katapusan. Dynamic Girl sang Iloilo City. Well, Dynamic Girl, thank you for sharing again something about your life. Mas manami, no? That we do away of all the bitterness. And we simply love stress-free, bisan simply ang pagpangabuhi. We just have to remember, no? Life is too short. And mas manami that every day we see to it nga happy kita and we were able to reach out to some people, naka-help out kita in bisan sa very simple nga pag pamaagi, we were able to help bisan sa pagpangamuyo na lang those who badly need prayers, and most especially, no, let's not linger on the past nga daw hindi manami, no, ang gindalasin ni hindi na natin mapanubalik, hindi na mapabalik naton ang mga nagliligad. Ang buwas, wala pa man. What we only have is today. So let's focus on today and let's strive to be happy in and out, no? See to it nga, inabala nga at the end of the day, as you lay down in bed, kag manumdum ka anong mga nagkalatabot sa imo today, mas madamo, no? Ang kabigon mo nga mga blessings, mas madamo ang imo makitaan nga mga kaayuhan nga imo nga nakita, nga imo nga nabatyagan sang sa mga butang nga nagpahatag sa imo stress, nagpahatag sa imo bitterness, nagpahatag sa imo pain. So, do away with all those pains, with all those stresses, and with all those bitterness especially. Enjoy life lang, no? Thank you so much, kids, sa imo, Dynamic Girls ang Iloilo City. Magabalik ka kay LP with Tita Regine pagkatapos ng kids na pila ka may importante ng mga pahibalo. Pero ang mga Pilipino sa bilog nga kalibutan ang may ara sa kahigayunan nga mag-upod sa selebrasyon sang Ati-Atihan Festival sa Kalibo, Aklan. Ini nga selebrasyon ang ginahalad man kay Senyor Santo Niño kaangay sang Dinagyang Festival sa Iloilo.
Ginkilala sang National Commission for Culture and the Arts ang Ati-Atihan Festival nga the Mother of Philippine Festivals. Sa diin naging inspirasyon ini sang Dinagyang kag Sinulog Festival sang Cebu. Ang highlight sang Ati-Atihan Festival amo ang tuigan nga paghiwat sang Higante Contest. Linibo nga mga devotees ang nagasiling nga mayara sang miracle nga nagkakatabo kung magtambong sa Ati-Atihan Festival sang Kalibo. Kada tion sang kalamidad kaangay sang bagyo, kinahanglan mangin mahinalungon sa paggamit sang kuryente agud malikawan ang peligro. Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud mangin safe ang tanan. Sa tion sang bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kagiban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang debattery nga radio. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong nga lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker. Agud malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. I-report gilayon sa inyong nga distribution utility o kung barangay. We were able to give you 3 stories for today. By tomorrow, let's hope more pagid ang ato nga mahatag sa inyo. Gani ipadala na inyong mga istorya dira. Kung tapos naman lang, i-email na sa bombo_iloilo@bomboradio.info or ipadala ninyo care of sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. And mas ma-appreciate naton kung makalakip ka mo sa mga pictures. So if you're going to write stories, iabay na lang no ang puro pangita dira, scroll sa inyong cellphone, mga pictures, pwede niyo ma-upload or sa inyong mga photo albums, pwede nga mapahulam na isang pictures, ka-upload sa inyong nga istorya. Maraming salamat sa inyo nga pagtutok sa sining hapon, mga kabombo. Syempre, balikay kita buwas. Maraming salamat sa inyo. Sa gihapon, ini inyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God bless.